nini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient-friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Bombo Radio Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Iko, tinalas sila sa likod ko. Hindi ko magtulog sila kay basi matimos-timosan ko. Hindi pala mo ning gusto mo? Mas dako, mas maayo? Ano man ang isilyan ko sa mga chicks ko sa pinakadlaw, Pero sa ano na maglaba, man? Kinanglan unyatong ko ni kada adlaw kagabi,
Kay nagalaway na ining akon. Hindi. Wala. Ano ni? Ano ini? Kalain ba? Kalain? Naglain pa matya ko. Daw siya matumbo-tumbo ako. Hala, kadako gid ya. Na hadlo ko magikap. Ara na. Nagtuwad na ko. Kabudlay pa sudlon. Kay balo ka na gid nga. Amo pa lang ini natandog. Sige na. Steady lang ha. Steady lang. Kay pasudlon ko na. Ara? Ara na. Nakasulod na ang tunga. Tunga pa lang? Idaso ko tanan ha. Oo. Sige ha. Kay nakapuyan ako. Nagtuwad ka kag? Nan! Ara na! Nakasulod na! Hashtagin sa puno! Ay, salamat! Ay, grabe ba? Pwerte ba? Bilib na gid ko sa kadako sang imo butakal. Gusto lang magpahunay-hunay ang baboy ko ho. Ano to? Baboy? Kabalo ka naman! Imported ka na ang butakal ko. Dalag ko ang liwat sina. Pagkaligan sa pila ka bulan, madamo ka na sina baktin. Uy, baboy ka dili. Di nga wala ko kabatiwik sa baboy, ha? Pila ning ibayad ko sa imo? Bisan pila lang ah. Mapuli na lang ko, ha? Kasi ginapangitan ako ni nanay. Buisit! Holing. Uy, Cherusing, ikaw gali? Oo, ako. Hatagi gani ako sang soft drink ay. Nagainit ang ulo ko eh. Kag gusto ko nga mabugnawan. Ay, nga Cherusing how? Bow! Inang maid ko nga si Tring Tring. Hamak mo huling ha? Pwerte ka ulugtasan! Ay, nga Cherusing how? Imagine? Ay, abaw, imagine. Ginsilingan ko siya nga patyo niyang radyo. Kay pwerte kagahod. Kahibalaw ka kung anong ginhimo niya? Wala pa, Chay. Ginlabo niya. Wow! Nagaugtas na gid ako sa maid ko nga inahuling. Cherusing? Di na siya nakasunod man? Oh, hala! Wala na nagahulag si Cherusing? Chay?
Wala iya magsunod ang imo maid sa imo, ah? Lain iyang ginamin ko. Nakahibalo ko ya nga maalam ka. Amo, ged. Pare Tuti, hindi ba lang nagbulagay na kung sawa mo? Oo, pare ko lapo. Hindi ko makagwantas ang batasan sa asawa ko. Wala pulos nga kutsukutsira, tamaran pa, kag sugarol pa. Ano naman ang iyaya isyo sa imo? Amo man eh. Ganigin, pakamaayo na lang namon nga magbulagay na lang kami nga duha. Ibaligyan na namon ang balay, kag tungaon ang kwarta. Amo man ang amon mga kasangkapan. Ati mayo man, ang mga bata niyo ya? Tungaon ang amon Ano ninyo matunga ang 5 ninyo ka anak? Amo man ganin ang problema. Pero nakaisahan namon nga sa daso na lang tuig kami magbulagay Nagsiling siya nga dugangan namon anay ang amon anak sang isa para nga tagtatlo kami. Daw mayo man? Di ka makadto, Nelson? Domingo subong Ma-extra ko biyahe, Chutagoy Wala man ko di muon mo. Aba? Maayo man kay maibakal kita sudan Oo man. Malakad na ko, Chutagoy. Iba si pag-abot ko karon sa balay. Kay ganam ako ni Biting, wala ko dala sudan. Amo good. Amo good na. Amo ginang ginasiling ko si mo, Nelson. Madamo din sa babae. Pero sa hinablos ka dyan ni Barikoson, kundi subong piyait ka. Ginsulit naman niya ho. Wow! Ate, sige, Chutagoy malakat na ko Sige na, lakat na. Patod nga madamo ginang masakay si mga chicks. Kati gwapo ka naman. Nakasunod ka ihan sa akon? Agoy. Brum. Bawa ka namin isang taxi ang ginadala ko ba? Bago pa? Kag katinong sang iya nga andar. Wala. May duwa ka chicks nga nagapapara. Wow. Liboy na mano ba? Sweet! Ay, dali na. Masakay ta. Oo. Wow. Mga sexy. Sige na, driver. Palaktan na. Din kita mga gwapa. Sa silay. Brum brum brum. Boka swabe sang andra ka taxi ko ba?
Ay, piste! Permi lang kita siniwala sang customers. Tungod brown out. Amo gani eh. Do sa patio kadulom ang nightclub. Ay, hala. Mga hospitality girls galing duha ngayon eh. Hay, kondisyon pa naman ako subong. Agoy. Baw kita mo gud lang. Lain gid yung mga chicks karon. Sila na mismo ang nagapakita sang motibo. Nelson, do sa makaskor kasi niyaw. Early nga pamaskwa. Ay, pogi. Basi gusto mo sang libre nga kalipay? Aw. Te, gusto ka? Cool ah. Masakito lang na yung ginapamangkot. Kuna mo, idulog lang ang salakyan mo sa bawing nga lugar. Ati okay ah. Na diri kanami sang ilamon diri kag bawing na ini kayo nga lugar. Okay na matuod ini diri. Ay, sige na. Operation buho na. Baw, grabe ang duha ngayon, di ba? Mama lang ni karon ang pahuway mo. Sige na. Mahigda na kita para masuguran na nato ng seremonyas. Hindi na kita maghigda. Pwede man lang ang tinduganay. Gusto matuod. Bisa nagatindog kita. Pwede man kita magbuho ay. Ate, sige na lang gani. Ay, sige na. Nanamian ko nga daan mag-uba kay Pogi. Oo, ti. Sinyo sa inyo nga duwang unang mabuhuan. Ikaw? Ba? Hold up ni! Ay, hindi! Ginatayaan niya ako sa kutsilyo? Mga hold-upper ka mo? Hala? Ipagwa ang kwarta mo? Kwan, wala pa ko kwarta. Base ara sa brief mo? Ubaha ang brief mo? Bebe, kayo ba kung dilargo mo? Dala ng brief? Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagapatigid si nanay nga si Arnold isa ka sindikato. Samtang sa piyang nga bahin, ginambalan sang hipis si Kiri Pulis nga sigihon gid ang pang-raid kag pangluting sa mga drug lord agud idugang sa iya kwarta nga ibakal sang yati. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ano nang natabo, Hipe? Nakasupot ka na bala sa kwarta? Para nga ibakal mo sang yate? Jutay na lang kulang, Kiri. Gani padayunang pagpang-raid sa mga tao na ginaduha-duhaan mo nga drug lord. Amo na ginabuhat ko, Hipe. Kung wala gani sila sa droga, ginatamnan ko sa droga, gani amo na eh.
Madamo kita sang narin nga kwarta. Kag madamo naman kita sa napasulod sa presuhan nga mga drug lord. Apang sa tion nga magtanyag sila sang kwarta sa ilabel, ati pwede na sila makagway. Sa ulado ginaton ang patakaran. Daw sila pa si Kiri eh. Ote ano na Samson? Dakpo na si Arnold? Sa ano siya madakpan kinalagyo man to? Nga malagyo siya? Nagapamatuod lang nga may sala siya. Wala siya gani sala, nay. Gani nalagyo siya. Ano nga nalagyo? Madakpan man na siya gyapon. Nga gadumot kagit sa iya na yaw. Hindi ko gid siya mapatawad Samson sa ginhimo niya nga pagbato sang aton atop. Wala siya gani kabato sang aton atop, nay. Natural nga hindi siya mag-ako. May kawatan ba lang nga nag-aako nga nagpangawat siya? Kag ikaw, Samson, ha? Oras nga malamita ka sa ginahimo ni Arnold. Tapos kagid kay tatay mo, ginapa-eskwela ka Ang mga adik-adik ang ginaatipan mo. Kiri, karon sa gabi ng aton misyon. Kag ikaw ang mapalakat sini. Ano? Wala bala inisang sablag? Wala ka bala sa salig sa akon? Nagasalig gani sa akon si Hipe, ikaw pa? Salig eh. Ang buot kuya silingon, duhaman kita gihapon ang magluting sa balay sang aton biktima. Samtang ang aton mga kaupod ya, nagapagwa sang mga syabo. Nga nadakpan na naton sa una naton nga mga raid. Mo magyapon Nagadali si Hipe, kag wala na ni sabit. Kag sa operasyon naton ngayon kinahanglan nga malutaw liwat ang ngalan ni Arnold. Sa sina, may madakpan kita liwat pagkatapos. Kag para hindi na siya makawakal, isalbins naton siya. Pro Kiri, ang gamit sang pambabayi, kinahanglan nga ako na lang ina Iregalo ko ina kay Marita. Okay Mahalibot-libot kung blanay sa mga ilimnan dire sa ilit-ilit. Basi makita ko si Arnold. Hambalong ko siya nga magpanago anay sa Mayo. Kami mga tao nga nagapangita sa iya. Kag suno sa grupo ni Usting, dakpon siya. Kaya nagaduso sa isang druga. Pero ako yan na kay balugid siya. Nga wala na siya nagaduso sa druga. Plainom guro, pwede pa. Gani, kinanglan niya makapanago siya. Prisuhon man siya mo. Pero ginapagwa man. Iti wala man siya nagakaigo nga ebidensya batok sa iya. Pero basta gani may kinawatay nga matabo. Nga siya lang ginadakop. Grabe man si Arnold ba? Kalanlain mo sang swerte sang tao ngayon eh. Ay, naluoy mo ko na siya. Migo ko na sa mo. Din siya kapanago man? Mga nadula sa diri sang hinali? Ay basi kung nalagyo sa siyang matuod-tuod? Sa din ka maghalin, Samson? Nga nga nadula ka sang madugay diri sa balay? Pagkadto lang ko sa balay sang migo ko na ya. Nagsugilanon lang kami parte sa amon project. Amo gali. Ay ho gali. Nagsiling si Manang Mukari, nga pakanoon mo ana yung ido niya. Kagdason si pilyuhan mong ngipon kuno ha? Ay, nga si pilyuhan?
Nasipilyuhan ko pa ng ipon niya. Hindi siya makabalo magpanipilyaw. Sa gago ka bala Samson mo? Nga makahibalo ang ido manipilyo haw? Wala man na pulos ang ido ng inanay. Do sa prinsipe. Ginapakaon, ginapaligo, ginasipilyuhan. Ginapainom sa paracetamol kung mangatsi. Mainit gani ko, hiluan ko na mo. Hoy Samson, hindi ka gani magtinunto ha? Ginregalo bala ina ni Pulis Kiri sa magulang mo. Kakinahanglan nga atipanon naton ina. Di, kundi siya matipanay Masako gani siya sa eskwelahan. Nakaibalo ka na gid nga imported nga daan ang ido nga ina. Kag naanad na siya nga ginaatipan sang maayo. Runay na takan na gani ko. Ang balong ko na bala si Kiri Pulis nga isla na lang niya nga sang askal ang ido nga ina. Para wala gamo. Mayo niya kung askal kay makaibalo na siya magpangita sa pagkaon niya. Bisan buya mo lang siya sa kalye. Basta sundan na lang si Manang Mukari. Ang ido nga ina, ginhatag sa iya ni Pulis Kere. Kag nakapiyar ka naman, ginataha na kita subong sa mga tao. Kay nakahibalo sila nga naluyag si Pulis Kere sa magulang mo. Di, buto ka man sa iyanay para kay Manang? Ati oo Tanawa, kundi wala na sa may nagabato sang aton atop? Hindi pareho sa Arnold nga ato. Nga wala gani isang may nahimo, kundi ang magpahubog kag manghalit sa iban nga tawo. O, sige na, pakadaan na tong ido. Ato na si nanay. Imuon niya ko yung manugatipan sa ido ni Kiri ba? Rambot mo. Do ka bukat kibla siyang dugo kung nasa iyaya. Kung anong rason wala ko makaibalo. Pero may nakita lang kong ginahulag niya nga hindi ko maluyagan Daw katikalon sa iya. Bisan pa nga kontra sa akong buot na pag-atipan sang ido, wala ako sang mahimo. Tungod amoy inang gusto ni nanay. Sa pagpadayon ko pagid. Kere, kanami sining ginabuhat naton no? Samtang nga aton kaupod nga mga pulis. Nagalughot sang buos nga balay sa pagpagwa sang syabo nga ginplanted naton sa bugos nga mansyon nga ini. Kitaya, nagapangita sa mga mahal nga gamit sa tag-iya sini nga balay. Ano yung naging sulod mo sa imo ginauribay nga napsak? Katakugid sina, ha? Ini? Ginkuha ko kong mga imported nga habon kag linuto sa refrigerator. Kere, maggarano na kita katama. Manggaranon nga danang Kanadyan nga aton ginred, no? Amo matuod. Partihon naton ang makita naton nga butang sa balay ngayon ha? Ano to? May linupok nga nagtuhaw sa gwa. Dali Usi sa ako na natabo. Mapabilin ako diri. Maghalong ka nga hindi ka nila makita ha? Ate, oo Ang akong ginpaandam sa ila nga hindi magtugas ang lupok. Kinahanglan nga likom ang operasyon ngayon Pero basi naabot sa mga sikyo. Kagintiro sila sa mga pulis. Kiri! Oh, anong natabo, ha? Anong linupok ka to, ha? Malain ang natabo. May grupo sang wala makilala nga mga tao nga hinali lang magtuhaw. Kaging-engage ang aton kaupod nga mga pulis. Kag nakita kong napusasan ang aton kaupod nga mga pulis. Ano? Saan matabo ila? Wala na ako makahibalo. Kita nga duha, nagapangluting iya sa mga kwarto sa magsalakay ang mga tao nga to. Ano? Sande sino ato? Sino mga tao nga to? Karibal bala sa iba nga sindikato? Ambot. Wala ko makahibalo. Basta nagabunit sila. Hindi. Malain ini. Basi mga ninja cops man ina sila. Kinahanglan nga makahalin kita diri Kiri.
nadakpan ng iba naton nga mga upod. Kag ayhan, nakasugid na sila. Nga ari man kita diri. Gani magpalagyo na kita. Samtang may panahon pa. Sa bintana kita maagi. Sa ano matabo ini? Tama ka sekreto ini nga operasyon. Basta mahalin na kita. Managuan na kita. Malain gini ni Kiri. Malain gini ni. Kadako pa sang balay nga ini. Makapalagyo pa kita. Nga hindi mahibalaan nila. Adre, magsunod ka sa akon. Dali ah! Ate, oo. Dali ah! Animal. Animal. Nagkuno lang aton pagpangluting. Kanukon kid. Kanukon kid. Nay, tay, manang kari? Oh, bay, Samson? Naano ka? Sa din ka maghalin? Dito sa gwa. Kag may balita ako sa inyo, nay, tay. Hindi ko sini makapati mo. O nga, ano nga balita, ina? Basta, hindi makabos ni makapati. Ano gani nga balita, Samson? Do sa ano ina ka-importante, haw? Basta importante, Kag makibot ka mo sini manang kari? Nay, tay? Inang si Pulis Kiri gani nay, tay? Sindikato nga pulis? Ano? Oo. Bay, hoy, Samson, hindi ka gani magpataka sa mga sugilanon mo, ha? Pataka man, ginabalita na subong sa radyo. Oo. Kag tanan nga taga-barangay subong na kay balo na. Anay ka. Nga ano ba lang balita parte kay Kiri Pulis Samson? Sindikato galing nga pulis na siya, tay. Bay. Kagindakop siya sang pariyo man niya nga mga pulis. Ano? Bay. Si Kiri, nadakpan sang parehas niya ang pulis? Sino nagsiling? Yudi, Concern? Concern kagid gali kay Kiri pulis nang? Hipos, Wala ako sang tsimpo sa butang nga ina, no? Amo nga ginapabalo ka. Nga involvado si Kiri pulis sa mga nagakatabo dire. Kag subong, balda gid siya. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning sign. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Papalagyon kung tani ni Jovita si Anvit, apang naabdan sila ni Serge. Nalipong si Jovita, tungod na tumba ini sang tapaon siya ni Serge. Agud masiguro ni Serge, nga hindi na makapalagyo si Anvit. Gingapos niya ini, kaginbusalan ang baba, agud hindi na makasinggit pa. Sa pagpadayon ko kapit. Amo na ining balay nga ginsiling ni Serge. Nga dalaan niya kay Anvit. Maayo. Maligwin ini kaayo nga lugar. Kag wala sa makakita sa akon. Manuktok ako. Managabre. Oh, Serge. Mike, ari ka na? Ari na siya? Oh, pero medyo tayo lang ang problema eh. Ano nga problema? Nagapamatok siya nga dalon ko siya sa imo. Amo gali? O ti ano, nag-iskandalo siya? Madamo bala sang nakaibalo nga sa akon mo sa dalon?
Wala sa man kahibalugan diri ko sa daron sa imo. Kagara, gingapos ko siya. Ginhigtan kong bakba niya. Maayo. Maayo ko na mo. Mas gusto ko inang nagapamatok para nga may rason ako nga mag-anta sa iya. Ba? Ano? Wala ko maluyaging ginpanghambal mo nga to, Victor. Kaganong hindi mo maluyagan, Serge? Pag gusto lang ko kung anong ihambal ko. Kung ano ang akon ihambal, wala sang may mamato. Atago nato ni Victor. Kung sakiton mo si Anbit, marabat ka sa akon. Ano? Kag sino ka nga magpaandam sina sa akon? Sa nasiling ko na. Pag gusto lang ko kung anong himuon ko sa iya, bangod na bakal ko na siya. Wala ka na sang labot kung anong buhaton ko. May labot pa ako siya, Victor. Tungod isa siya sa akon nga mga babae. Kag nagatrabaho sila sa akon, kag ang nagatrabaho sa akon, propiedad ko na. Kag sano ko pa siya makwartahan kung magguba ng naong niya? Kag maging inutil na siya, bangod na ginasakit mo siya. Ha? Mahinulsol ka kung buhaton mo ina sa iya. Buhaton ko man sa imong buhaton mo sa iya. Nakibalaw ko nga kwartahan ka. Apag hindi mo mapangapinan ang kaugalingon mo sa tanan nga oras, adlaw man ukon gabi. Aha. Kag nga abing nga halitan ko siya. Kung buhaton ko siya nga akon paaliwansan. Natural, tipigan ko man siya. Tipigan ko ang yakatahom. Hindi bala, Serge? Good. Amo lang ang gusto ko nga mabatian sa imo. Nalipay na ako sa ginsili mo ngayon na. Kag kung may handom ka nga buhaton mo sa nga number 2 mo, sugot ako sina. Luya ko man nga mag-ayuhan ang akong mga babae. Kag ho gali, nagahulat niya sa simo sa ibabaw. Apang ginagapos siya. Kung gusto mo sa gabuyan, ara, para ina siya sa imo. Ako nang may balos sa iya. Masaka na ako? Madali lang. Oh, nga? Kinahanglan ko ang bayad sa wala ka pa makasaka dito. Bayaran ko ikaw kung makatapos na ako. Kag kung masadyahan ako sa iya serbisyo. Bayaran mo anay ako, ha? Pauna ka bayad, 5,000. Kag hindi ka makatandog sa iya kung hindi ka anay magbayad sa akon sang amo sina nga kantidad. Oo, sige. Sugot na ako. Ara. 5,000. Sige na. Pwede ka na makasaka. Babalik tayo na ko karon dugay-dugay, ha? Para hibalon, kung bala, wala sa malain nga natabo sa iya. Enjoy. Ato na siya. Ginpahog ba ako sang tunto? Pero kadako sang lawas ang tao nga to. Mataas pa siya. Wala ko sang mahimo kung away lang ang hambalan. Apang sige lang, may adlaw kagid sa akong Serge. May adlaw kagid. Masaka na ako. Kinahanglan matapos na nga akong kahidlaw sa babae nga to. Bay, Joshua, sa diin ka makanto? Malibot-libot lang ako sa makadali, Nay. Mainit eh. Magpauli ka dayon, ha? Tudluan mo pa sang leksyon ang imo nga manghod. Oo, Nay. Makadto ako sa balay nila ni Mrs. Marta. Inanglan na kay balo ako kung anong buhaton ni Anbet. Karon nga ginkuha na sa mga paryente niya si Mrs. Marta. Kabay pa nga napatawad niya ako sa ako na buhat.
Hindi pag-abot sa amon date. Tungod wala ko ato pagungda. Wala mahatagis ang kahigayunan nga makapalapit ako sa iya kag makapagkikita. Apang subong, hindi na ako magpasugot nga hindi ako makapagkikita sa iya. Kinahanglan nga makita ko gid siya. Nakikita si Serge kay Victor. Kaginpangayuan sa 5,000 bilang pauna nga bayad. Apang antes sina, ginpaan naman ni Serge si Victor nga hindi niya pagsakiton si Anvet. Tungod kon matabo, may malain nga matabo sa iya. Sa pagpadayon ko. Oh, Diyos ko. Nabatian ko ng pagsakan, Victor, sa hagdanan. Kung mahimo lang ang mangindulaan ako, himuon ko, kid. Apang, nagapos pa ako diri sa mahiligtaan niya ini. Ara na siya. Ara. Nagpundo siya sa may perta. Kaginahimutaran niya ako. Amoy nang gusto ko sa isa ka babae. Wala sang mahimo. Gani magpahimunong kanlang dira. Tungod buhaton ko ang tanan nga gusto ko nga buhaton sa imo. Sir, maluoy ka. Hindi ako pagsakita. Buhaton kong tanan nga ginapabuhat mo sa akon. Basta hindi na ako pagsakita. Sabta ko. May lalaki na bala nga nakauna sa akon? Maghambal ka. Wala. Wala, sir. Magpati ka. Kung amo nga ang nagapamato ka sa akon? Kwan, sir. Ang iban nga mga lalaki, wala sang kaluoy. Ang akon iloy, ginasakit nila. Bueno. Buyan ko ikaw, Anbet. Habang hindi ka maghandom nga magbato sa akon. Kung buhaton mo ina, masakit ka sa akon. Kung buhaton ko ang tanan nga ginapabuhat mo sa akon, bayaran mo man bala ako? Ang pagdumdum kulain ka sa iban nga mga babae, apang pariyo ka man gali sa mga babae nga manubo sang lupad. Pero sabton ko ikaw. Oo. Bayaran ko ikaw. Kag iplastar mo ako sa isa ka balay? Nga wala sang iban nga lalaki nga makatandog sa akon? Oh. Kung mo sinang gusto mo, okay, sugot ako. Ina kung virgin ka pagid matuod. Virgin di kuya, sir. Sure. Bueno. Hubaron ko ang gapos sa imo mga tiil. Ara na. Nahubad ko ng gapos sa imo mga tiil. Salamat, kid, sir. Kwan, hatagi anay ako sang jutay nga tion. Agod nga makabalik ang dugo ko sa akon mga tiil. Kwan, kabinhod abi. Oh, sige, pag gusto ka. Ang lampshade. Marmol ang natungtungan sina. Tas hindi ako makatindog sang maayo. Manguyat anay ako sa lamesa. Aring lampshade, kuhaon ko ini. Kagilampo sa iya ulo. Aring imo ay... Aring pagid! Natumba siya. Aring pagid! Aring pagid! Wala niya siya nagahulag.
Tulong dugo sa iyang ulo. Nalipong siya. Gapuson ko siya, anay. Kinahanglan niya makapiho ako nga hindi siya makalaga sa akon. Tanawon ko lang kung ano pag inang mahimo niya. Ara, nagapos ko na siya. Hindi na siya makalaga sa akon. Nakabugtaw siya. Naumpawa na siya. Ay, ginakisap-kisap niya ang duha ka mata. Ang bayo ko. Dalon ko ini sa akon paghalin. Wala ka sa muya! Bayaran mo ini! Bayaran mo ini! Malain ka! Malain ka! Ina ang bagay sa imo! Tuod malain ka! Mapalain ako diri. Hindi na ako malagas ni Victor. Apang sa di na ako makadto. Kinahanglan niya mabalik anay ako sa balay. Nga naistara na mo ni Mrs. Marta. Kuhaon ko ditong akong mga bayo sa bag. Ato dito ang gintago ko nga kwarta. Kinahanglan ko ato nga ipliti. Pauli sa banwa nga ginhalina na mo ni nanay. Subunggid, mabalik ako dito. Gustuhan na hindi nga makabalik ako dito sa balay nga gindalan ko kay Anbet. Kagayan, nayawa na si Victor sa iya. Kagwasaga, hatagan ko na siya sang kwarta. Kag maumpawa na ang buot niya. Kag maana na siya, nga madamo siya sang kwarta pirmi. Kag mapasugot na siya, kung irito ko pa siya sa iban nga mga lalaki. Jackpot ako sini kay Anbet. Amoy na kun nga hindi ako maluyag nga markahan ni Victor ang matahom niya nga nabong. Kinahanglan magapabilin siya nga matahom kag labas. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas? Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, may hapon mga kabombo Negros Occidental. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Lunes, Enero 9, 2023. Sa karon dito na kita sa aton sa mga headlines. Monitoring sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa nagasulod nga pork kag pork products sa probinsya nagaparayon. Chinese company magatukod sang railway sa Bacolod City. Isa ka miyembro sa New People's Army sa Mamalaan patay sa nagluntad nga engkwentro. Estudyante nga nakabunggo sang taxi driver nga napatay sa barangay Sumag kag pamilya sang biktima mayara na sang settlement. DOJ Secretary Jesus Crispin Buying Remolla nagapati nga maayong estratehiya ang ginatag ni DLG Secretary Minar Abalos Jr. nga pagpasa sa courtesy resignation sa mga PNP officials. Mga tagdaog sa weekly draw sang 1-2 Panel Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM tuban ang kalipay sa pagbaton sang promo. Karon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kagakorman si Bombo Pon si Espino. Parayon ang monitoring ginapregan sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa mga nagasulod sa probinsya agud masiguro nga wala sang makasulod nga pork kag pork products kag manok nga infected sa African swine fever kag bird flu agud maprotektahan ang swine kag poultry industry sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placido Alemana, duha ang ginamonitor sa probinsya ang ASF kang bird flu gani hindi na magkatingala ang mga tawo nga nagasulod sa probinsya nga tuman ka idid ang ginhimo nga inspeksyon. Suno kay Alemana, mas ginpasanyog panila ang pagbantay bangod 14 ka local government units sa Panay apektado sa ASF samtang duha naman ang sa probinsya sang Guimaras. Sa uling nga datos sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office nga may petsa nga Enero 1 tubto Enero 8 mayara sila sang nakonfiskar nga 162 kilos nga pork products nga may presyo nga
51,155 pesos kag 20 ka mga heads sang piglets nga ginpa-ship back sa Negros Oriental bangod wala sang nagakaigo nga dokumento. Ugot nga ginamatayan sa karon ang dalagko nga ma-force kag airport nga ginakipan sang Bradco, Banago, Bacolod sa airport ka ma-force man sa District 4, 3 kag District 2 sa probinsya. Apisa sa matasig nga paglapta sang ESF sa Panay, nagatingwa ang probinsya sa Negros Occidental nga hindi masudlan sa infected nga pork kag chicken products sang ESF kag bird flu agud nga mapabilin nga safe sa balatian ang pork kag mga poultry kag ang poultry industry sa probinsya. Yes, sa bilang natin ng African swine fever kag ang bird flu. No? So, ang update for January 1 to January 8, naka-apprehend kita mga 152 kilos na pork products, no? Nga kung imo nga kustahan, nag-aabot 151,955. Ang kabay sa pagpaag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Samtang ginanunsya ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga may isa ka Chinese company nga luyag magatukod sang railway sa syudad. Sa press conference nga ginpatigayon ni kaina sang aga, madamo inisa nakilala nga Chinese companies nga luyag nga mag-invest apang kinahanglan lamang matumod kung ano ang kinahanglan sa mga ini kag kung ano ang ma-offer sang syudad. So kay Benitez ginhamala na sini ang City Council nga magapangita sang investment nga ang kwarta magagapabilin nga magalibot sa syudad. Hindi kaangay sa iban nga investment kaangay lamang sang malls nga sa una lamang ang ginakita ang kwarta apang sa ulihi ang ginakita ang kwarta nagikan sa mga rentals ang mahimo naman nga dalon sa iban lugar para sa mga mall developments. So kay Benitez may istorya siya nga isa ka CEO sa kumpanya nga luyag man mag-invest sa syudad sa Bacolod. Isa diri ang railway investment nga madamo sang makabenepisyo hindi lamang ang pasahero kundi kalakip na ang mga cargos. Ginpayag man siningan na talana nga magakadto sa syudad ang CEO sang kumpanya sa madason nga binulan agud nga maistoryahan ang nasambit nga investment. Kailang kilala mga lagko nga mga Chinese companies that are willing to invest in the Philippines. So it's just a matter of matching ang ilang mga needs sa kung anong ari sa aton sa Bacolod and that we'll have more investors. Ang mga ginapangita tayo, I told the City Council and Vice Mayor Elcid, let's look for jobs that look for investment. At pagsulod ganito sila, ang kwarta gapilin Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang patay ang isa ka miyembro sa New People's Army sa nagluntad ng enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army kagatapos ang Mamaran City Police Station sa sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Mamaran City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Colonel Michael Samson, Acting Commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, nag-umpisang enkwentro alas 6:30 takna kay nasang aga kag naglawig sa 5 ka minutos. Na enkwentro sa tropa sa 94th Infantry Brigade akon 94th Infantry Battalion kag ang mga kapulisan ang kapinapulo ka miyembro sang Center Negros 2. Sunod kay Samson patay isa katapos sang Sen2 nga apang wala pa sa identity samtang wala naman sa nasamaran sa tropa sa gobyerno. Ang enkwentro ang kasunod man sa validation nga ginpalagyan sang tropa sa gobyerno matapos ang nabaton nga impormasyon nagikan sa mga residente nga may presensya sa armado nga mga tawo sa lugar. Kagina sang aga sheriff may encounter sa Unit 10 NPA sa forested areas, members ng Central Negros 2. And ang result sa aton enkwentro ay may isa ka NPA nga napatay na hindi pa natin identify. Ito pa sa babaw, hindi pa panaugon natin. And may isa ka M14 rifle, saka M4, duha ka M16 rifle, saka M79 grenade lang with NPA flag, personal belongings, and subversive documents. Ang kabay sa paig ni Colonel Michael Samson, Acting Commander sa 3rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang nagdubo sang 8.66% ang 8 focus crimes sa Police Regional Office 6 o kung 2,783 crime incidents sa 2022 kumpara sa 2021 nga mayara sang 3,047 crime incidents. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, ang 8 focus crimes ang ginalagpan sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping sang motor vehicle kag motorcycle. So kay Borio, ang 2,783 incidents sa 2022 ang pinakamataas nga na record ang nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office nga mayara sang 624
ginsundan sa Iloilo Provincial Police Office nga may 600 Capiz nga may Provincial Office nga may 389, Iloilo City nga may 382, Bacolod City Police Office nga may 257, Aklan Police Provincial Office nga may 209, Antique Police Provincial Office nga may 151, kag Guimaras Police Provincial Office nga may pinakamudnubok nga crime incidents ka na record nga 71 crimes. Samtang sang 2021 naka-record naman sang 3,047 cases kung sa diin nagdubo sa 2,783 sang 2022 nga kung sa diin nakita ang 8.66% o kung 264 crime incidents nga pagdubo. Gipahayag man sini nga ang pagdubo sa mga nagluntad nga krimen sa rehiyon ang bangod sa ginpatigayon nga enhanced managing police operations sa tanan nga mga concerned units. Aktibo nga suporta sa nagkalilain nga local government units, barangay official force multipliers kag PNP advocacy support groups. Ang makita natin diri no ang pinakataas nga province amo ang Negros Occidental Police Provincial Office nga may ara tanan nga 700 ka crime incidents nga ginapangaduhan sang Iloilo Police Provincial Office nga may ara 624, Capiz Police Provincial Office may ara nga 389, Iloilo City Police Office may ara nga 382, Bacolod City Police Office may ara nga 257. Si Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Ginalantaw sang Station Commander sa Bacolod Police Station number 8 nga may settlement sa tunga sa pamilya ni Leonelo Borbon ang nabungguan nga taxi driver residente sa Baga 9 na mabinuligon barangay Sumaag syudad sa Bacolod kay sang suspect nga si Miguel Jomar Igialongo, isa ka estudyante. Manunuman nga nakita lamang ang bangkay sang 48 anyos sa taxi driver sa isa ka gasoline station sa bahin sang Bisakino Drive matapos ini nga mabungguan sang 22 anyos sa estudyante sa bahin sa Golden Field Commercial Complex sa Barangay Singkang. Sa interview sang Bomba Radio Bacolod kay Police Major Jory Puerto kon may ara sang settlement kay matabo sa tunga sang pamilya sang biktima kang suspect magaperma lamang ang pamilya sa biktima sa affidavit of non-interest. Nagpanugyan man sa Puerto sa mga motorista nga kung nakainom na sang makalubog nga ilimnon hindi na magbaningong sang salakyan ilabi na sa mga malagyo nga destinasyon. Ang initial to ang last na ito itong tabo sa masitulay sila na bangko sa ino. Tapos karon depende karon kung magsitulay man sila maperma lang niya ang pamilya sa affidavit of non-interest. Ang kabahin sa pahag ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Samtang isa patay, isa pilason matapos aksidente nga nakabunggo sa pick-up nga Toyota Hilux kagabi sa National Highway Purok Bomba, Barangay Salvacion, Banwa, sang Murcia, Negros Occidental. Sa interview sa Momo Radio kay Police Master Sergeant Ryan Bandiola, ang traffic investigator sa Murcia Municipal Police Station, sakay sa motorsiklo sa Joaquin kag Sarabia sang aksidente nga nakabunggo head-on collision sa lakyan ni Damaneo Enrique de los Santos, 34 anyos sang Maydaso, Milaor, Camarines Sur, nga halin sa Murcia pa uli kuntan ni syudad sang San Carlos. Ginkilalang mabiknang nga si John Michael Joaquin, 17 anyos, samtang ginabulong sa ospital ang kasiningan si Aaron Sarabia, 18 anyos, lunsay mga residente sang Purok Katilingban, Barangay San Miguel sa nasambit nga Banwa. Ginhingaga pa kuntani, dala sa ospital si Joaquin apang gindeklara nga dead on arrival, samtang si De Los Santos ang yaran man sa custodial facility sang Murcia Municipal Police Station kag nakaistoryanan naman ang manager sang kumanaya nga gitrabahuan ni De Los Santos kag ang pamilya sang biktima. So kay Bandiola ginpayag sa mga abyan sang biktima nga nagainom sila sang biktima kon sa diin, ginpunggan nga hindi mag-drive bago nakainom na apang ginpatalikod lamang sila kag nagsibat papauli. Sustain injury sang driver sang motor. Kag ang iya nga angkas nga ini nga si Aaron Sarabia na tupad yaman balay. So nagabot man ang aton nga MDR-RMO, Murcia Health Unit, kag insigida gin dala sila sa CL ma'am, no, for treatment. So unfortunately, no, ang driver sang motor na dead on arrival gisa. Si Police Master Sergeant Ryan Bandiola ang traffic investigator sa Murcia Municipal Police Station. Duha dakop samtang isa ang nakapalagyo matapos nga nagpang-hold up sa Purok Matamis, Barangay Bato sa Sagay City, Negros Occidental. Ginkalan ang biktima kay Rico Eusebio, 47 anyos, single lalaki, isa ka kolektor, Indian National ka residente sa Purok Boulevard Crossing, Valderrama, Cadiz City, Negros
Occidental. Samtang masospechadong ginkilala kay John Raylin Humalon, 42 anyos, residente sa Ngilanda Housing, Barangay Cabao, Cadiz City. Danilo Tambo Jr., 29 anyos, single, residente sa Proca Bresco sa Barangay Cabao, Cadiz City, kag alias B-Boy Espinosa. Sa investigasyon sa mga kapulisan sa Sagay City Police Station, ang biktima ang nagpayo sa police assistance bagi sa tawag sa telepono matapos nga nabatsagan sini nga mayara sang nga gasunod sa iya. Gipagman sini nga gintinguan niya pa nga mag-drive sang barasig sa iya motosiklo apang na corner siya sa masuspect magod sa malain nga dalan kag gitayan siya sa wala mibulan nga kalibre sa ang armas utang kag nagdeklarar sang hold up. Ginkuha sang sospechado ang sling bag sini nga itom nga kag ang itom nga wallet nga nagunod sang 10,000 pesos. Sa gipregang pursuit operation, ang masospechado ang nagresponde sa mga kapulisan apang nakapalagyo sa alias B-Boy Espinosa. Nakuha sa paginakop sa narakpan ang 3,000 pesos, kutsilyo kay itom nga Black Rosy Macho 175cc motorcycle nga nakaresto sa pangalan ni Raymond M. Humalon sa Barangay Cabao, Siyudad San Cadiz. Ang masospechado nga kaunong na sa Sagay City Police Station kag natalana nga pasakaan sang kaso. Arestado ang 4 ka persona sa gipatigayon nga bypass operation sa Kabangkalan City Police Station sa Purok Indian Mango, Barangay 6, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ginkilala mga suspetsado nga Sanday Carl Marlon Hebusion, 20 anyos, single, street level individual. Marlon Hebusion, 18 anyos, single, SLI, kag Philip John Alvarez, 23 anyos, lalaki single, unsay mga residente sa nasambit nga lugar, kag si Mark Jeser Hilvero, 26 anyos, lalaki single, kag residente sa relocation site, Barangay 9, Kabangkalan City. Nakuha sa paginakop sa ini ang 14 ka heat seal transparent sachet sa suspected shabu, kalakip na ang buy-bust item nga nabanta nagabugat sa 25 grams kag may standard drug price nga 170,000 pesos kag may nakuha man sa mga iniyang iban nga non-drug evidence. Nakahudong na ang 4 sa Kabangkalan City Municipal Police Station kag magapangatuban sa kaso kapag lapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gindayaw ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Buing Rimolya ang tatapan sa National Bureau of Investigation pag-abot sa pagpasangkad sa cybersecurity. Sa exclusive interview sa Bombo Radio Philippines sa DOJ Secretary gipahig sani nga dakong naging papel sa nasambit nga hensya para sa pagtumod sa mga krimen nga nagakatabo sa cyber world kag very competent pag-abot sa ilang trabaho. Nagapati si Rimolya ang Cybercrime Office sa NBI, isa sa pinakamaayong opisina sa bugos nga pungsod. Aminado ini nga may ara pa sang kakulangan apang ginatungaan ang pagpasangkad sa kampanya kag pagpa-improve sang serbisyo. Suno kay Rimolya, nagakinanglan sa masobra 2,000 ka mga agents sa ahensya kag ginaulat na lang sini ang plantilla sa pag-hire sa mga empleyado kag malabot ang tinutuyo nga bigger and bolder NBI. Well, the NBI is very, very competent when it comes to cyber crimes. Of course, if we are to follow the modernization law, we should be hiring 2,000 more agents at the moment. But we don't have that plantilla yet. We are working on the plantilla that will be given to us to make a bigger and bolder NBI. Right now, we are working closely with the Philippine National Police on these matters. But we have a very good cybercrime office, and I would say that they're among the best in the country. Si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Buing Rimolya sa iya nga pagpahayag. Samtang nagpasaligman ang Secretary sa Department of Justice nga hindi malapas ang kinamatarong sa isa ka tawo paagi sa SIM registration law. Sa exclusive interview sa Bombo Radio Philippines kay Department of Justice Secretary Crispin Buing Rimolya, ang tinutuyo sang dayi ang wala na sang anonymous nga tawo sa pungsod kag malayo ang kag maayo ang katuyuan kun sa diin target nga malikawan ang mga krimen gamit ang cellphones. Ang cellular phone ang isa ka telecommunication device nga ginagamit sa mga kriminal kaangay sang kidnapping, illegal gambling, cybercrime, kag child pornography. So kay Rimolya ang SIM card registration ang kinahanglan kag beneficial sa pungsod. Gibayag man sini nga wala na sang tawo ang magapanago kag mahimo sang krimen gamit ang SIM card nga ginakabig nga powerful tool. Paagi sa dayi gilayon nga matumod ang identity sa mga nagahimo sang krimen kag manginhiluway nga lugar ang Pilipinas nga matiniran. Gibayag man sini nga ang purpose sang dayi nga mangin responsable sa paggamit sa mga cellular phones ang pumuluyo sang pungsod. Well, the SIM Registration Act, the real purpose behind the law, the SIM Registration Act is that nobody remains anonymous anymore when using communications equipment, especially cellular telephone. Why? Because
It has become the tool for kidnappers, for illegal gambling, for cybercrime, for blackmail, what have you. Most crimes are committed with the use of cellular telephones. And even of course, child pornography. When we look at child pornography, most of the child pornography is produced through the use of cellular telephones and SIM cards, prepaid SIM cards. Si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa SIM card registration. Nagapati ang Secretary sa DOJ nga maayong stratehiyang ginimo ni DILG Secretary Bernard Abalos Jr. kay gini ang magatag sang free hand sa pag-organisar sa police force. Sa TV sa Bombo Radio Philippines kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla iyang payag nga nakabalaw ang pamunuan sang hanay sa kapulisan nga madamo ang ginakwestiyon sa matawo sa operasyon sa Philippine National Police kaglabanan nga mabaton nga reklamo may kangtanan sa mga kapulisan. Ipagman sining ang panawagan ni Abalos ang ginaprubahan man sa presidente. Dapat man nga pasangkaron ang pag-imbestigar sa internal affairs system sa Philippine National Police agud manabat kung sino ang may illegal nga hilikoton. Matandaan nga ang Commission on Human Rights sa CONCHR arang pahayag man nga kung napamatud-an nga involved sa illicit drug trade ang mga pulis dapat nga hindi lamang ini mag-untat sa resignation kundi dapat nga pasakang criminal and administrative charges batok sa ila. We agreed on that strategy. I believe 2 or 3 weeks ago in a meeting that we conducted, and the president was there to approve the strategy, and the DOJ gave its opinion that it's a good strategy because you have to give your Secretary Abalos a free hand in reorganizing our police force. Of course, there are other things that we have to do about the police. Dugang apahag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kag sa katapusan nga balita, may inugdugang na para ibakal sang dugang nga proof of purchase agud ihulog para sa grand draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM ang nagabutan nga daily winner. Suno kay Melanie Amar sang Hacienda Rosario, Barangay Granada, Syudad sa Bacolod. Siya mismo nakabati isang ginlawag siya bilang daily winner gani wala na siya naguyang sang panahon kag ilayon ini nga nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio. Agud nga kuhaon ng 500 pesos cash kag 500 worth sang gift pack nga premyo. Suno kay Amar, ang cash bakal niya ini isang dugang nga entries kag ihulog diwat para sa tsansa nga magabutan sa grand draw. Una nga hatag 100, ikaduwa 100, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So ma'am, pag-anuhon mo ang 500 pesos cash? Idugang magid bakal sang purchase para sa grand draw. Si Melanie Amar sa Hacienda Rosario, Barangay Granada, Syudad sa Bacolod, isa sa daily winners. Samtang naghingagaw man si Elsa Labrador sa Alunan, Yulo Extension, Barangay 35, Syudad sa Bacolod, agad niya makuha ang premyo nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth sa gift packs. Ang 500 pesos nga cash ang ibakal sinisang iya maintenance nga bulong para sa iya sugar kag dako man nga bulig ang gift pack nga nabaton. Lunsay ginpasalamatan sang duha ang Bombo Radio kag Star FM kasubong man ang mga sponsors sang promo sa premyo nga nabaton kag nagapangagdaman ang mga ini sa iban nga mga tagpalamati nga magpasakop man agud nga makabaton sang grasya. Una nga hatag 100, ikaduwa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. So Ma'am Elsa, pag-anuhon ang 500 pesos cash? Inugbak, ni ma'am sang extra nga bulong ko kay may maintenance sa lugar. Si Elsa Labrador ang Sangalunan, Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City, daily winner. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligas sa tak na alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyor batian na kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Lunes, petsa 9 sa bulan sang Enero tuig 2023. Kag kaming inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapura pagpupati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa Bombo Reports Afternoon Edition. Opo sa kay Bombo Carla May Defensor. Sa ato sa Liga Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, solusyon gidayhan. Naglipas lang ang nagligad ng administrasyon. Promisa sa druga iya papason. Apang wala gid ini matigayon kay madalom nadulot sa aton bilog nga nasyon. Amo gali ini ang dako nga rason nga mabudlay gid ini tapnaon kay may involbado sila organisasyon nga sekreto sa sindikato nga nagaproteksyon.
Gindoble na gani ang ila mga sweldo para hindi na sila maghimo sa mga tinunto. Apang gahari gid ang kasakon nga daw mga leyon nga ginagutom. Courtesy resignation gin panawagan. Agud ang organisasyon kuno pagatinluan. Apang ang dako nga panamangkutanon kun ang pag-resign amo ang nagakaigo nga solusyon. Kabay ni nga lihok may epekto. Agud to magabalik ang pagsalig sang publiko. Ang imahin sang organisasyon nga naragtaan sa bugos nga rinda sa mga kapulisan. Ang ini nga panguna-una ang pananaawa naging padala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginatapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church is one of the most old Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga
nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos ug nakaligad sa alas 5 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagan na ang Bombo Reports sa afternoon edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Lunes, petsa 9 sa bulan sang Enero sini nga tuig 2023. Kag inyong maging kaupod sini nga hapon si Bombo Carla May Defensor. Tubtub kita alas 6 sang gabi. Mayong hapon mga kabombo, so kamusta ang inyo sini nga Lunes? So maulanon subong ang aton sini nga hapon mga kabombo. So sa aton sini nga pagpauli, halong gikita no, permina naton nga gina-remind sa aton sini nga mga motorista, sa aton sini nga mga driver dira sa mga salakyan, hinay-hinay lang gid no kay madanlog ang aton sini nga dalanon. So kadto kita sa aton sini nga mga headlines sa balita lokal, padayon ang monitoring nga ginapatigayon sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office sa mga nagasulod sa probinsya, agud masiguro nga wala sa makasulod nga pork products kag manok nga infected sang African swine fever mga kabombo. Kag especially ang bird flu. Agud maprotektahan ang aton sini nga swine kag mga poultry industry sa Negros Occidental. So madamo diri sa aton sini nga mga kauturan nga amo ini ang ila sini nga mga palangitan ano. So dapat nga aton gid nga protektahan no. So may manigan ni aton sini nga Negros Occidental Provincial Veterinary Office kay tigin na sigurado ginila nga wala iya sang may nakasulod diri nga baboy no, mga pork products kag mga chicken products no nga infected sa African swine fever o kon ASF kag bird flu mga kabombo. So sa aton sini nga interview kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, duha na ang ginamonitor sa probinsya no, ang ASF kag bird flu. Gani hindi magkatingala ang aton sini nga mga tawo no nga mga nagasulod diri nga mga pumuluyo sa probinsya nga tuman gid ka id no ang ginahimo nga pagila sini nga pag-check no sang mga pork kag mga chickens nga ginasulod diri sa Negros Occidental. So suno kay Limana, mas ginapasanyog pa nila ang pagbantay bangod 14 na ka mga local governments o kon na mga local government units sa Panay ang apektado na sa ASF sa samtang duwa naman ang sa probinsya no sa Guimaras sa mga kabombo. So kamay pa nga wala diri may makasulod sa aton, kita kamay pa nga mangin aware makita ang mga kabombo no para at least nga safe kita diri kag mangin safe man ang aton sini nga mga swine kag mga poultries mga kabombo. Samtang patayong isa ka miyembro sa New People's Army sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kagkatapos sang Himamaylan City Police Station sa may sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Kaunti matapos naman ini ang madakpan ini nga mga NPA sa area sang Calatrava, no, mga high ranking mga kabombo. So may area nga nagluntad nga encounter naman no dira sa may Barangay Carabalan, Himamaylan City. So sa aton sini nga interview kay Colonel Michael Samson, acting commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army mga kabombo, nag-umpisa ang enkwentro alas 6:30 sang takna sang kainasang aga kag naglawig ini 5 ka minutos sa mga kabombo. So na enkwentro sang tropa sang 94th Infantry Brigade kag mga kapulisan ng kaping napulo ka mga miyembro sang Central Negros 2. So
no kay Samson, patay ang isa katapo sang Central Negros 2 apang wala pa sang identity samtang wala may nasamara no sa katapos sang gobyerno o kung sa ato sining tropa sang gobyerno, wala man iniya may napilasan sa ila mga kabombo. So ang enkwentro kasunod man sang validation nga gipatigayon sang tropa sang gobyerno matapos ang nabaton nga impormasyon nga nagikan sa residente nga may presensya sang armado nga mga tao sa lugar. So muna nga ginarespondihan man ni sa gilayon sang aton sinika tapos sa mga army no ang area kumera ini sila nga mabaton nga mga reported no nga mayara sang armado sa ina nga lugar. So sa gilayon gina-checkar man ini nila kay nga ginalikuan na diri ang pagpang inganyo sa mga NPA sa mga pumuluyo mga kabombo. Agdun makita lalaki patay ginlabos ang kaugalingon nga pakaisa sa Isabela. Traktura gisunog sang anom kawala makilalan nga persona sa Kawayan. So amo na aton sining pagkakwao no, traktura naman ang ginsunog, nagligad mga trucks, subong traktura naman. So sino naman ini ayhan na kahimuan mga kabombo. So kadto kita sa balita national, masobra sa 46,000 kadumulo ang nagtambong sa Quirino Grandstand para sa kapistahan sang Nazareno. So initi madamo ginang nagpadulong no sa Quirino Grandstand. So sa una makita naton sang wala pa sang pandemic, grabe ginaya ka ang mga pumuluyo nga nagapadulong no. Grabe ginang ila sini nga hugot nga pagtuo nagauyat. Ang iba nagauyat ni sa kalat no. Hala sige butong nga butong. Ang ila sini nga mga kamot may man ini sila sa mga towels nga ginakaptan kay tiyang iban dira nagasaka mismo sa Black Nazarene kay trapo, tapos after na nga ginatrapo na sa Black Nazarene ang ila sini nga mga panyo o kon mga pahid o kon mga sibinbi no, kalabanan diri panyo nga mayara sang Black Nazarene nga nakasulat no. Ang iban dira mga puti na nga mga sibin amo nang ginahaplas nila kag ginapanghaboy ini nila sa pumuluyo mga kabombo. So sa subong ti wala iya sang minatabong amo ginano, pero sa gihapon ang mga dumuluon nagtambong no, nagmagpadulong sa Quirino Grandstand para sa kapistahan sang Black Nazarene mga kabombo. So grabe gid no ang pagtuog gid naton, grabe gid niya mga kabombo. So DOI nagalaom nga maimplementar ang manubo nga suggested retail price sang sibuyas o kun sang Bombay sa ikaduwa nga semana sang Enero 2023. Kapaw, bantayan ini naton kung ano ang SRP no sang Bombay no sa ikaduwa nga semana sang Enero. Subong nga daan, nagdangat na sa 800 pesos ang kilos ang Bombay. No? Si diri sa ato, nagdangat ya sa 500 pesos. Sa aton sini nga lagaw-lagaw mga kabombo, nagdangat na ya sa 500 pesos ang presyo sa Bombay mga kabombo. So mga kabombo, ato naman pag-checkero ng aton sini nga patrol, no? Checkero nato ng aton sini nga mga balita lokal, kag checkero naton ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. So, Bombo Grace, please come in. Yes, ako po, Carla. Pwede ka itong now. Kasi nga ka-ulan, subong. Hindi kita tayo sa may dalan lakson. Ang ato sa mga utod na nag-biyahe, kayo na hinay lang. Kaya kung mag-sitasig ka, ma-distrasya ka din. Kung maka-distrasya ka. So, hindi ka man ka-sitasig, kaya ang muling oras, rush hour, nakatinubulit na sa kalabanan, parulong sa norte. No, sa ato sa mga syudad, pertigil ka damo sa mga salakyan nga pribado. While pakatulong naman niya sa proper Bacolod, pertigil man niya kadamo isang mga jeep nga nagabiyahe. So, reminder lang sa ato sa mga kaputan, especially sa mga drivers nga halungan. Ang pag-drive kag halungan, no? Patali ato sa mga dala na pasahero kay para nga safe kita sa Bacolod sa ato sa mga puluyan, labi na sa point sa pangadaan, no? So, halong yun. So, bumukar lang makabenta sa mga motorista sa may banwa sa Isabela, isa patay, tapos na mabunaan. Sa iya sila nga kaugalingon na pakaisa. Kay ang ara sa investigation, ang ining hospitado kag ang biktima nag-upod din sila kuno inom-inom. Pero may mga upod din sila. Tapos, meron sang argumento nga nagtukaw. No? Ini nga argumento, madugay na niya siguro, but nagbasbog pagid ang ila sa nga pag-away sang irigasyon naman ang ila sa nga industrial kasi ang hospitado may ari siya sang talamnan pala gusto pa araduhan, but
victim duga kontrol siya sa irigasyon. Wala iya mapabuan tubig. So that is why na ining konfesado na ninit kag nagwasan niya sila nga deadly weapon naging bulo. No? Ang kaya sila nga pakaisa. So nakaangkon sang sila sa dughan o kung sa dalog ng ilok kag sila pakabahin sa iyalawas ining biktima nga nito naan sa kiyat ining nga pagkamatay. Bombo Carla. Yes. So ining suspect na dakpan naman ini kag Kasar pa nga wala nakadesisyon ang pamilya no sang ining biktima kung mapasa ka kaso but pagka-file na siya sa ato sa mga kapulisan sang kaso na Bombo Carla. So Bombo Carla pangatian ta ba? Si Police Major Joseph Partidas ang hepe sang Isabela PNP. Sa amo ng oras no samtang nagainom ni sila ini ang dala ang suspect naglisensya ni nga mangi kag sa iyang pagbalik inaili na lang nga gin buno ang biktima nga naigo sa dughan sa dalom sang ilok ya sa wala no kag sa tiyan. So aligar ang ginalinan sa ilang away ang sa ilang nga ginatalamnan no kay ini ang suspect kung tani ko no mapaobras niya talamnan na paarado no sang hand tractor na bala. So ang natabo dogin paubsan ko no sang biktima sang tubig so wala iya mapaobra. Okay. So dito na nga daw nagdumot tapos sa ano pag ina aside siya na siguro may natabo pag niya previous no kaya may paglainan ni sila buot nagligan pa dira mangyapon sa ilang ginaanan nga talamnan. So amo nang motibo ang ginang ano sa irigasyon no nila nga ginaanan pagpasulod ka pa pagbawas ng tubig daw tidogin control kuno sa isa to. So that's why daw naglain ginang iyang buot. Oo. Yes sir. So sila ni sir of the night inom-inom sir. Actually, tanay ni sila mo, tapos yung mga upod pag sila ibaninom. No, mutong aton nga witness. So, ang suspect naton nga nadakpan, no, nag-anda ng pagkapasakaan sa mga kakaangay nga reklamo. Pero depende gyapon sa pamilya kung padayunaw nila ang pasaka sa reklamo ay kami gina-encourage kinamon nga pasakaan. Kaya ni sila hindi man mag-ireliban, magpakaisa man ang biktima ka ng suspect. Okay. So magpakaisa ini sila. Pero kung nag-inom-inom sila, may argumento na nga daan niya nagluntad, sir? Oo, yes ma'am, may argumento na. Kag dito na open na ang amo na dayon nga istorya. That's why nagbisinjang sa dayon to kuno manghihian ay pagbalik amo na nagali. Okay. So at least ini-answer ang suspect wala naman sa sir nagpaladyo. Wala na ano masana ingay na aton no kayang sa aton nga mga baraketan ko mga barangay officials ako na dayon ang sa aton nga mga kapulisan. Sir ang biktima gindala po sa ospital. Yes ma'am, actually galing na ano siya pronounced dead on arrival. Ay okay, so ano ginigalihan sir ang gigo niya kung baga sir dalong gid. Dalong gid ma'am. Pero wala pa sir ka-decide ang family kung pasakaan kaso. Ang ano naman ma'am no, so ginabalay subong natuntanan pan nga ebidensya kag mga witnesses. So kung gusto nila yasuli maglawan dito na lang sa korte okay kami ang pulis pasaka din namon. Bombo Grace? Yes, Mamo Carla. So ang suspect amo si J.R. Orias kag ang victim amo si Razel de los Reyes. Wa pa kaisa kaluoy man. Yes, ang gani Bombo Grace no, galing kayo mera na ini sila yado pagkamambal na naton nga old grudge same lang sa gihapon, delegasyon man sa gihapon ng ila sininga ginaawayan na Bombo Grace. So Bombo Grace, kamusta man to yung traktura nga nasunog? Amo naman ni aton sininga ginapalibugan mo Carla kay ti anom ka mga wala makilalaan nga mga personalidad ang naghimo sini according sa witness no nga na-interview man sa ato sining mga kapulisan dira sa may Kawayan PNP o kung banwa sang Kawayan. Bali isa ka traktora ang ginsunog nga ginapagayahan ni Okon sang Chua Corporation, Harry and Clarence Chua sa Bacolod City. Kag sa information nga ila na baton Momo Carla nga ining traktora ginsunog paagi sa pagbubo sang gas, no? Kung makita ta dira sa aton nga mga litrato, hindi mo na ginapuslan ining traktura nga ini, no? Kag according sa aton sinina
nakuha ang information dira sa may kawayan nga hindi mo man mahambal kung ini sila nga mga persona ni katapo wala sang NPA but ang pag-assume sang mga katawhan mga katapo gid kay ti sino man may mahimo sini no kalabanan mga NPA members but tingnan sa mga kapulisan nagpatikagin pa sang investigation kung sino manggid ang mga tawo nga ato kag first time ini nga matabo man sa mga lugar kay ini nga lugar 40 kilometers away from the proper no sang Cauayan Municipality agti kung aton nga binagbinagon malay-ilay ang nagid so siguro ang ina nga area ano nagid no pro na bala sa mga tawo bala nga mabiga kadto dara kag magpanilag-nilag kag isa pa ang ina nga area ti ano gid sa mga leftist pero di ta ma-confirm pa gid as of now kung mga leftist man gid ang naghimo sini no kay dire sa bahin naman sang norte no mga leftist ato no ang naghimo. Yes, Bombo Grace, amo na lang ginaton sini ngay balo no sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan Bombo Grace. So Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Carla, man namang balita ng anikan sa patrol ni si Bombo Grace, Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! So mga kabombo, no, mo to ang report na nga gikan sa patrol kagang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. So dugay magasulod ang aton siningan news center, mga labas bago kay nagainit-init nga mga balita nasyonal apang antisina magabuya kita anay sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Enero 9, 2023, araw ng Lunes. Mga kabombo Caster Nation, mamaya kukuha tayo ng update pahinggil naman dito sa sinasagawang pista ng Nazareno di Quiapo. At narito na ang ating mga headline. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tinanggap na ang resignation ni Defense
ang Officer in Charge, Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Si Secretary Carlito Galvez itinalaga naman at yan ay para maging pinuno ng naturang ahensya. Ang gobyerno desidido naman na mamuhunan para sa pagpapaganda pa ng transport system sa ating bansa. Nasa 600 opisyal na ng Philippine National Police ang nakapagsumite ng kanilang courtesy resignation. At mamaya, maki-update tayo kalinisan dyan sa paligid ng Quiapo Church, pati na doon sa Quirino Grandstand kung saan idinaos po yung mga aktibidad kaugnay ng Nazareno de Quiapo Fiesta ay patuloy ho na paigtingin pa raw ng Department of Public Service ng naturang syudad. Tala, nasa mahigit 16 na milyong users na nakapagtala ng kanilang Subscriber Identity Module o SIM card ayon yan sa Department of Information and Communications Technology. Ang Department of Energy nilinaw naman na patuloy pa ang negosasyon kaugnay sa oil exploration dyan sa West Philippine Sea at yan ay sa kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Nasa 3 katao naman ang sugatan kabilang ng isang pulis matapos na sumabog ang tanggapan ng Explosive and Ordnance Division doon sa may Western Visayas. At mamaya may update tayo dyan mga kabombo sa naturang pangyayari sapagkat sensitibong bagay itong nangyari ho dyan sa Explosive and Ordnance Division sa Western Visayas. Samantala sa international news, ang Taiwan kinundina ang China sa panibago na namang combat drills malapit sa mga issue dyan sa naturang isla. At ngayon sa ating mga detalye. May mga panibago at pahabol pang anunsyo ang ilang kumpanya ng langis kaugnay ng oil price adjustment na ipapairal. Yan mga kabombo kasi ay epektibo bukas. Batay nga sa abiso ng Department of Energy, magkakaroon ng ilang pagbabago sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa diesel mga kabombo, ang inaasahan ay pagbaba ng 2 piso 80 sentimo kada litro. Habang sa gasolina, aabot naman ho sa 75 sentimo kada litro ang magiging pagbaba. Sa kerosene naman ay 2 piso at 10 sentimo kada litro ang inaasahang price adjustment o pag-rollback na ipapairal ng mga kumpanya ng langis. Samantala, si Pangulong Bongbong Marcos naman tinanggap na ang resignation ni Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. Samantala, si Secretary Carlito Galvez naman tinanggap na rin ang alok na posisyon bilang Defense Chief. Makibalita tayo mula kay Bombo Annalise Soberano. Tinanggap na nga ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang resignation ni Department of National Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. 2 araw ito bago maluklok sa pwesto si General Andres Centino bilang AFP o Armed Forces of the Philippines Chief of Staff kapalit ni Lieutenant General Bartolome Bacaro na nagretiro na sa serbisyo. Batay sa inilabas na official statement ni Presidential Communication Officer in Charge Secretary Cheloy Garafil, ikinalungkot ng Pangulo ang pagbitiw sa pwesto ni Faustino na dating Armed Forces of the Philippines Chief of Staff din. Sinabi ni Garafil, inalok ng Pangulo ang Defense Chief post kay Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Jr. na kaagad namang tinanggap ni Secretary Galvez. Magugunita na may mga reports na nagsilabasan hinggil sa mass resignation ng ilang defense officials. Ang dahilan ay kung tatanggalin nila sa pwesto si retired AFP Chief o Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, Lieutenant General Bartolome Bacaro. Ayon sa report, nabanggit na umano ito ni Faustino sa ilang malalapit na kaibigan na siya ay magbibitiw sa pwesto kung papalitan sa pwesto itong si General Bacaro. May lumalabas ding balita na ang dahilan sa resignation ni Faustino ay dahil hindi nito nakuha ang permanent designation bilang Defense Secretary sa kabila ng nag-lapse na ang 1-year ban nito noong November 2022. Una na ring nagkaroon ng mga espekulasyon ang pagbitiw ng ilang DND officials ay magsasanhi ng mga galawan o unusual movement o pag-aklas. Dahilan sa nagtaas daw umano ng alerto ang pambansang pulisya noong Sabado kasabay ng change of command sa Armed Forces of the Philippines.
Sa nasabing turnover ceremony, hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang presiding officer, kundi si Executive Secretary Lucas Bersamin. Malugod naman ngayon tinanggap ng Department of National Defense ang pagkakatalaga ng Pangulong Marcos kay Secretary Carlito Galvez bilang bagong kalihim ng kagawaran. Ayon kay Defense spokesperson Arsenio Andolong, kumpiyansa ang DND o ang Department of National Defense na magampanang epektibo ng kalihim ang pamumuno sa kagawaran dahil sa kanyang malawak na karanasan bilang isang military commander at public servant. Si Galvez ay dating nagsilbi bilang ika-50th Armed Forces of the Philippines Chief of Staff at naglingkod bilang Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa ilalim ng nakaraang administrasyon bago siya ma-appoint bilang Secretary ngayon ng Department of National Defense. Ipinabot naman ni Andolong ang pasasalamat ng kagawaran kay dating Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino sa kanyang serbisyo at pamumuno. Sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Miguel Aguilar, sa kabila ng appointment ng bagong Defense Chief at pagbitiw sa pwesto ni Senior Undersecretary Faustino, nakapokus pa rin ang mga sundalo ngayon sa kanilang mga misyon. Samantala, pursigido si Pangulong Bongbong Marcos na ipagpatuloy ang pagpapaganda ng transport system ng Pilipinas. Sa Metro Manila Subway Project launching ng tunnel boring machine sa Valenzuela kanina, tiniyak ng Pangulong Marcos na magpapatuloy ang pamahalaan na mag-invest sa ikakaganda ng sistema ng transportasyon ng bansa. Binigyang diin ng Chief Executive na mas maraming proyekto pa ang kanilang isusulong sa mga susunod na taon sa gitna ng target nilang magkaroon ng mas madaling access ang publiko sa kanilang trabaho, pagnenegosyo at iba pang lugar na mapuntahan gamit ang maganda at maayos na transport system. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. With the launching of the tunnel boring machine of the Metro Manila Subway project today, this is a very apt beginning for a year with renewed vigor and commitment to our mission to improve the lives of Filipinos. On this day, we also gain inspiration from the selfless individuals who constantly strive to turn our vision for the transportation sector into a grand reality. So together with the Department of Transportation and its private sector partners, we can only look forward as to better days after this recent development. As this project will be the first subway system in the Philippines, we take pride in its construction as a landmark event. I thank everyone who have toiled and continue to toil to ensure the realization of such an ambitious endeavor. I also take this opportunity to express our gratitude to the government of Japan and to JICA for being active partners in the fulfillment of our country's infrastructure program, not only for this particular project, but in the many years past. The assistance of the Japanese government of JICA in particular, without which we could not have fulfilled many of our Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Bongo Amelie Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 9 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Patuloy pang nadadagdagan ang bilang ng mga police officials ng Philippine National Police na naghahain ng kanilang courtesy resignation. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Sorin Jr., umaabot na sa 600 ang bilang ng mga opisyal ng pambansang pulisya na nakapagsumite ng kanilang courtesy resignation. Ito'y bilang tugon sa pagsuporta na rin sa panawagan ng Department of Interior and Local Government, partikular na ni Secretary Benjamin Abalos Jr. Anya, ang naturang high-ranking officials na naghain ng kanilang pagbibitiw ay nagmula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa, habang ang ilan naman
na mga dokumento ng mga ito ay nai-address sa National Headquarters ng Philippine National Police ay kasalukuyan na tinitipon para maisumiti na rin sa 5-man committee na nakatakda namang buuin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, kaugnay nito ay muli namang binigyang diin ni Azurin na layunin ng hakbang na ito na tiyaking malinis sa katiwalian at anumang uri ng pagkakasangkot sa illegal na droga ang mga susunod na mumumunong opisyal ng pambansang pulisya. Kung maalala, nasa kabuang 956 na mga police officials na binubuo ng mga general at full-fledged colonels ng Philippine National Police ang inaasahang magsusumiti ng kanilang courtesy resignation hanggang 31 ng Enero ng taong kasalukuyan. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita. Kalinisan sa paligid ng Quiapo Church, patuloy pa ring pinapaigting ng Department of Public Services. May detalye pa si Bombo Chill Imprido. Yes, Bombo Chill. Yes, mga kabombo ka Star Nation, patuloy na pinaiigting ng Department of Public Services sa Quiapo Church, Manila ang kalinisan sa araw mismo ng Pista ng Nazareno. Ngayong araw yan, January 9, 2023. Sa dami kasi ng tao, kaliwat kanan rin ang pagdadampot at pagwawalis ng mga nakakalat na basura. Una rito, nakapagtala na ang Quiapo Church ng mahigit 200,000 na mga deboto na pumipila at patuloy na nakikiisa sa panata para sa banal na poong itim na Nazareno. Ayon nga kay Socorro Meneses, ang public foreman ng Department of Public Services, nagkaroon ng struggle ang kanilang grupo dahil hirap din makapasok ang mga truck na paglalagyan ng basura mailabas lang sa mismong kahabaan ng Quiapo. Inaasahan pa nila na mas marami pang makokolekta hanggang mamaya, lalo na't marami pa ring tao ang nagpupunta dito sa Quiapo Church. Pakinggan natin muna ang naging bahagi ng pahayag ni Socorro Meneses. Linisin yung buong facility, vicinities ng Plaza Miranda, Quiapo, dito sa Fiesta. Order po sa amin yung aming mahal na mayor, kailangan maging malinis. Kaya lang po, medyo nagka-problema kami sa pagpasok ng truck. Hindi po namin maipasok ng dahil sa siguro, sabi nga ng pulis, sobrang dami ng tao. Ayaw kaming kaya lahat po ng basura hinahakot po namin. Nagkaroon lang kami ng stationary na kung saan namin pwedeng ilagay yung basura, yung mga truck namin. Doon lang, kaya hakot lang lahat. As of kanina, siguro mga as of 7 o'clock, naka 5 truck na kami. As in, palangka pa lang. Ayun ang meron pa po kami, may truck po kami dyan sa may gawin ng Paterno. Sa may Quezon Boulevard, tapos 2 po yung nandyan sa may Quezon Boulevard, palangka. Sigurado po, kasi hindi na uubos. Hakot lang po kami ng hakot kasi yung truck namin hindi makalakad. Talagang nakahinto lang. Karamihan, mga plastic, mga paper, mga styro cups, at in basurang, siguro mga ginamit sa pagluluto, ang dami. Yes, kanina pa kami nakikipag-coordinate. Wala naman silang pwede naman namin ipasok. Kanya lang talagang hirap sa mga tao. Kaya ang ginawa na lang namin, yung mga truck namin, nagkaroon kami mga stationary kung saan pwedeng huminto yung truck, naka-standby yung truck doon. Lahat ng basura po dito, sa loob, palangka, raon, ebanghilista, pinahakot na lang namin papunta sa truck. Sa ngayon po, palibasa tapos ng pandemic natin, marami po talaga. As in, kanina pa lang umaga, sabi ko nga sa'yo, kanina pa lang umaga, naka-5 truck na puno, nakapagtapo na, bukod pa yung truck na. As in, kung makikita po ninyo, may mga truck kami dyan na halos puno na rin lahat. Ang dami pa, nung oras pa lang ngayon. Ang sinasabi ko nga, sana yung deboto natin magkaroon ng pagkakaisa. Kasi pati yan tulay na yan, inakyat namin kanina, sobrang dami ng kalat. Siguro yung mga pinaghigaan nila, pinagkainan, iwan lahat. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon, malinis pa rin naman ang kahabaan ng Quiapo, Manila. At patuloy pa rin silang nakaantabay dahil na rin inaasahan nila na dadagsa pa ang tao hanggang mamaya bilang pag-selebrasyon pa rin sa ating poong itim na Nazareno. At ganun pa man, nakabantay rin ang ating mga kapulisan, maging yung mga ihos para iwas din sa kaguluhan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
15 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi at antabayanan din mga kabombo yung kabilang iba yun naman, yung kabilang venue, yung Quirino Grandstand. Kung kumusta naman, baka nililinis yung dun sa may Quiapo, pero yung bahagi po ng Luneta Park, titignan din ho natin mamaya lamang. Samantala, nasa mahigit 16 na milyon na ang mga nakapagparehistro ng kanilang subscriber identity module. Ito ho yung SIM card. Ayon ho yan sa record mula sa National Telecommunications Commission. Ayon nga sa data ng naturang tanggapan at ng Department of Information and Technology, naging smooth ang proseso ng registration. Bagamat may ilan na concern, ay natutugunan naman daw ito ng iba't ibang telecommunications company sa kanilang sistema para matiyak ang maayos at convenient na registration experience ng mga cardholders. Kaugnay nito, patuloy naman ang paghikayat ng Department of Information and Technology sa publiko na makapagpatalana ng maaga at maiwasan yung last-minute registration. Pinalalahanan din ng mga opisyal ang ating mga kababayan na maging maingat sa pagkumpleto ng kanilang registration process kung saan ay binibigay nila ang mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang sariling identity. Samantala naman, gumaling na ang karamihan sa mga Pilipino sa China na nahawaan ng COVID-19. Sinabi ni Philippine Ambassador to China Jaime Flor Cruz na kung ang pag-uusapan ay ang wave ng COVID-19 sa buong China, nakalagpas na rito ang malalaking syudad tulad na lamang ng Beijing at Shanghai kung saan may mga Pilipino ang tinamaan ng naturang sakit. Sa ngayon, sinabi ni Flor Cruz na karamihan naman sa mga Pilipino sa China ay balik na rin sa kanilang trabaho sa mga opisina o kaya naman ay halinhinan na sa pagpasok on-site. Sa tingin niya ay kontrolado naman na ang sitwasyon ng COVID-19 doon sa China. Sa katunayan nga, bukas na niya simula pa kahapon ang border ng China para yan sa mga turista na manggagaling sa iba't ibang bansa. Marami na niya mga residente din, mga bisita o dayuhan ang nakalalabas at hindi na kailangan pang mag-quarantine. Kailangan lamang niya ay magpakita ng vaccination card at nakuhanan ng COVID-19 test sa loob yan ng 48 oras bago ang pagdating sa nasabing bansa. Nilinaw naman ni Flor Cruz na bagamat bukas na ang border ng China ay nakasalalay pa rin sa pag-aproba ng Embahada ng China kung saan naroon at nag-apply ang mga turista para sa kanilang visa kung papayagan o aprobahan silang makabisita sa China. Bombo Sports News. Magang nabigo sa tennis tournament si Alex Iyala sa kanyang Pro Grand Slam debut dyan ho sa Australian Open. Ang Pinay tennis sensation na si Iyala ay nabigo ng kanyang kalabanin ang katunggalin nito na si Misako Dui ng bansang Japan para sa qualifying match na tumagal ng 2 oras at 37 minuto. Sa pagkapanalo ng Japan, makakaharap ni Dui itong si Laura Pigossi ng Brazil sa ikalawang round huyan ng qualifiers. Kaugnay niyan, bago ang Australian Open ay nakuha ni Iyala ang second round loss sa Women's 60 Canberra qualifiers noon pong nakaraang linggo laban kay Oksana Selikmateva, ang kanyang partner sa 2021 French Open Girls Grand Slam doubles. Dagdag dito ay nasa rank 215 ng Women's Tennis Association ang 17 taong gulang na si Alex Iyala. Una rito ay sinasabi nga na may 3 Grand Slam title itong si Iyala mula sa juniors event na 2020 Australian Open Doubles, 2021 French Open Doubles at 2022 US Open Singles at 2 Pro Title 2021 Women's 15 Marker at 2022 Women's 25 Chiang Rai. Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Pearl.
Samantala, sa mga karagdagan pang balita, patuloy pang iniimbestigahan ng Philippine National Police ang tungkol naman sa peking Philippine National Police Memorandum na kumalat sa social media. Sinabi ni Police Colonel Jean Fajardo na tinatrabaho na ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang pagtukoy sa source ng peking memorandum. Tiniyak naman ni Fajardo na mananagot sa batas ang mapatutunayang nagpakalat ng maling impormasyon. Kumalat kasi sa social media post ang peking memo ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. na mayroong petsang January 7, 2023 at pirmado ng isang Police Lieutenant Colonel Dexter Ominga mula yan sa Philippine National Police Regional Office sa Cordillera. Nakasaad dito na pinaghahanda ang mga tauhan ng Philippine National Police kasunod na rin ng pagbibitiw ng mga tauhan mula naman yan sa Department of National Defense. Muling nilinaw ni Fajardo na sadyang naka-heightened alert lamang ang buong Philippine National Police dahil na rin yan sa pista ng itim na Nazareno at sa patuloy pa rin na pagbabalik sa Metro Manila ng mga nagpalipas ng Pasko at Bagong Taon mula sa mga probinsya. Inaasahan naman bababa na ang presyo ng sibuyas. Good news po ito. Yan ay sa buwan pa ng Pebrero. Ito'y bunsod na rin ang inaasahang pagsisimula ng anihan sa susunod na linggo. At ayon nga kay Samahang Industriya ng Agrikultura, Usinag President Rosendo So, kasalukuyang nasa 250 pesos ang farm gate price ng pulang sibuyas, partikular na ho sa mga area dyan sa lalawigan ng Pangasinan at ganun din sa may area ng Oriental Mindoro. Umaasa naman ang grupo na magtutuloy-tuloy na ang anihan at magsisimula na sa Enero 15 hanggang sa ikatlong linggo ng buwang kasalukuyan, kaya tinaasahan ho na dadami na ang maaani sa ikalawa at ikatlong linggo ng kasalukuyang buwan. Ayon pa kay So, pumapalo sa humigit kumulang 200 pesos ang kada kilo ng presyuhan ngayong buwan ng sibuyas at inaasahan na bababa pa ito hanggang 150 pesos hanggang 170 kada kilo sa susunod na buwan. Nasa 8,000 hanggang 9,000 metric tons naman ng sibuyas ang maaani ngayong buwan at inaasahan na tataas ito sa 20,000 metric tons pagsapit ng buwan ng Pebrero. Samantala naman, pasintabi muna sa ating mga kababayan dahil meron pa rin po na mga basura ang nahakot na nasa humigit 1,000 yung nakolekta po ng Metro Manila o Metropolitan Manila Development Authority doon po sa may Quirino Grandstand. Kasabay na rin nga po yan ng pista ng itim na Nazareno. Makibalita tayo mula kay Bombo JC Galvez. Nakakolekta na ng humigit 1,000 garbage bag ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA street sweepers sa Quirino Grandstand bilang nagpapatuloy ngayon ang pagpupugay para sa imahen na itim na Nazareno. Ayon kay Nanay Leonora Yedan, 37 taon ng street sweeper ng Metro Manila Development Authority, sa loob ng 3 araw ng kanilang paglilinis sa buong Quirino Grandstand, nakakuha na sila ng humigit 1,000 garbage bag kung saan mas kaunti kumpara noong mga naunang traslasyon. Dagdag pa ni Nanay Leonora, binubuo sila ng 85 street sweepers na naka-assign sa Quirino Grandstand na tuloy-tuloy ang operasyon hanggang bukas. Nagpaalala rin si Nanay Leonora sa mga deboto na may mga lugar lamang ang mga garbage bag kung saan pwede silang magtapon ng kanilang mga basura at huwag nang magkalat pa kung saan-saan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Nanay Leonora Yadan sa panayam ng Bombo Radio. Simula nung nagsimula hanggang sa ngayon, sa 3 days namin pag marami na. Siguro nasa kasama ang gabi nasa 1,000 garbage na po kami. Pinakamarami ay yung mga pinagkainan ng mga tao at saka yung bottle. Yung mineral water, yung mga bottle mineral water, pinakamarami. Dito po sa pila at saka dito po sa taas. Malaking difference sa noon at saka ngayon. Kasi noon, truck talaga yung garbage nung una, yung mga nakaraan hanggang sa makarating kami ng Quiapo. Pero ngayon, hanggang doon lang talaga kami sa yung plastic garbage lang talaga kami. Kasi ang naubos namin ngayon lang araw na to nasa 107 garbage bag na yun. Yun sa umaga lang, mama, yung mula nag-start kami ng 5:30 hanggang itong hanggang kulang pa yung 107 talaga na garbage sa dami ng bottle.
saka yung mga karton-karton. Kami mga MMDA street sweeper, nasa 85 street sweeper po kami. Wala po kami sa Quiapo, lahat dito po kami lahat nakafocus. Kasi nandito po lahat ng yung papunas. Kasi doon sa Quiapo Misa, dito po papunas lang. Hanggang bukas daw po, yun pagkakaano ko kanina, hanggang plus yata bukas. Siguro naman masasabi ko lang po yung mga naglalagay po kami ng garbage dyan, garbage bag, kung maaari, yung pinagkainan, pinag-inuman ng mga mineral water, ilagay na lang po doon para hindi na masyadong makalat at makatulong naman tayo sa kapaligiran. Sa ngayon, Bombo Dennis at Bombo Ever ayon sa Quiapo Church Operations Center, umabot na sa mahigit 100,000 na mga deboto ang dumalo dito sa Quirino Grandstand. Ang pila o ang pagpupugay sa Quirino Grandstand ay magpapatuloy hanggang sa huling misa sa Quiapo Church. Kung maaalala, pinalitan na ng pagpupugay ang tradisyonal na pahalik bilang pagsunod sa mga protocol dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, may mga update pa ho tayo kaugnay ng piyesta ng Nazareno de Quiapo. Abangan din mamaya, kasunduan ng Pilipinas sa China, magdudulot daw ng maraming IT-based jobs para sa mga Pinoy. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Duh! Dunkin BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Muling nakapagtala ng pagbaba sa bilang ng mga naitatalang krimen dito sa ating bansa ang Philippine National Police sa loob ng huling 6 na buwan ng nakalipas na taon. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., mula noong buwan ng Hulyo hanggang buwan ng Disyembre ng nakalipas na taon ay bumaba sa 105,568 ang bilang ng mga crime incident na naitala sa Pilipinas. Nakatumbas yan ng 6.37%. Mas mababa naman ito kung ikukumpara sa 112,746 na mga insidente ng krimen na una nang naiulat sa kaparehong panahon noong taong 2021. Batay naman sa datos na nakalap ng pulisya, ang lalawigan ng Mindanao ang nakapagtala ng pinakamalaking pagbaba sa crime incident na mayroong 12.29%. Sinusundan naman yan ng Luzon na nakapagtala ng 7.35% na crime rate, habang tumaas naman sa 5.65% ang crime incidents sa Visayas Region. Kabilang naman ang theft, rape at physical injury as sa top 3 na most prevalent crimes na naitala sa nasabing panahon. Samantala, bukod dito ay inihayag din ni Azurin na nananatili namang mataas ang crime solution efficiency dito sa ating bansa, base na rin sa datos na 81.78% sa nakalipas na taon. Bahagyang mas mataas ito kung ikukumpara sa 80.51% na naitala ng pulisya noon namang taong 2021. Sa mga dagdag pang ulat mga kabombo, yung kauna-unahang face-to-face na pagdiriwang nitong piyesta ng Nazareno de Quiapo sa gitna pa rin ng COVID-19 na hindi pa naman natatapos, tinuturing ho ng Philippine National Police na generally peaceful. Alamin natin ang mga update pa, hatid ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Everly, hanggang sa ngayon ay nananatili pa rin mapayapa at maayos ang ginagawang pagdiriwang ng mga kababayan nating Katoliko para sa kapistahan ng Itim na Nazareno. Ito ang kauna-unahang face-to-face sa selebrasyon ng nasabing okasyon sa gitna pa rin ng kinakaharap na COVID-19 pandemic ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Manila Police District Director Police Brigadier General Andre Dizon, ay sinabi niyang matagumpay na naipatupad ng pulisya ang lahat ng kanilang plano at inilat
itinatag na security measures para sa pagdaraos ng malaking oksyon na ito. Bukod dito ay ibinida rin ni Dizon na sa kabila ng pagdagsa ng libo-libong mga deboto sa Quiapo Church at Quirino Grandstand para sa misa at pagbibigay pugay sa itim na Nazareno, ay walang naitalang untoward incident ang kapulisan na may kaugnayan dito. Narito ang bahagi ng pahayag ni Manila Police District Director, Police Brigadier General Andre Dizon sa panayam ng Bombo Radio. Ikinagagalak nating ibalita, ma'am, na kung ano yung ating napagplanuhan at na-i-implement natin na security measures ay very successful po at nasasabi natin na ito ay dahil sa cooperation and coordination na sinagawa natin mula nung nagplano hanggang sa simula yung Nazareno 2023. Isa din po yun sa mga naging ina-attribute natin doon sa security preparation na ilinatag natin dahil na-prevent natin yung crimes at na wala po tayong naitalang any untoward incident. Yun nga, ma'am, dahil wala talaga tayong nag-cooperate, nag-participate yung iba, ipinakita talaga nila yung pagiging Kristiyano. Although ito yung first time natin na maka-join dito maka-participate dito sa ganitong activity, base po sa napag-alaman natin, malayo po, ma'am, nung pre-pandemic period na crowd. So yung pumunta dito ngayon, wala pa po sa 50% ng crowd nung mga pre-pandemic period nung Traslasyon na celebration, ma'am. Kaugnay nito ay iniulat naman ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na sapat ang puwersa ng kapulisan na kanilang pinakalat sa iba't ibang bahagi ng lungsod ng Maynila. Aniya, nasa kabuang 5,559 na mga pulis ang idineploy sa mga lugar na pinagdarausan ng pista ng itim na Nazareno, kabilang na ang nasa 3,000 force multipliers na nagsisilbi naman na first line of contingents na layong masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga kabayan nating deboto na nakiisa sa pagdiriwang ng aktibidad na ito. Patuloy naman ang panawagan ni Azurin sa publiko na makipag-cooperate sa pulisya para sa tuloy-tuloy na matiwasay at na pagdaraos ng pista ng itim na Nazareno. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. CRPO and 3,000 force multipliers will comprise the first line of contingents that will be deployed for public safety and police assistance duties in different venues of the Feast of Black Nazarene event, which will end today. These PNP units will be backed by quick response and tactical forces, crowd and traffic control units, and police medical teams. In coordination with city authorities, police will implement the closure of some streets along and surrounding the areas of engagement. Airspaces of which are also declared no-fly zone for unauthorized aircraft, including unmanned aerial vehicle or drones. We remain confident and pray that this year's celebration of the Feast of the Black Nazarene will be peaceful and orderly. We continue to ask for the cooperation of the public to make this. Hanggang sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Everly, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga deboto sa mga lugar na pinagdarausan na nasabing okasyon. Batay sa pinaghuling datos na nilabas ng Quiapo Command Center, umabot na sa 444,850 ang bilang ng mga mananampalatayang nagtungo sa Quiapo Church, habang pumapalo naman sa 122,690 ang kabuang bilang ng mga debotong naitala sa Quirino Grandstand. Bombo Dennis? Okay, Bombo Marlene, ang presensya ba ng mga tauhan ng Philippine National Police mananatili pa rin ba hanggang sa susunod na magdamag? Dahil sabi nila, bagamat magtatapos ngayon yung mismong pista, sabi baka magtagal pa hanggang bukas yung ilang mga aktibidad dahil hindi naman aalis agad yung ilang mga kababayan natin na Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Actually, nabanggit nga sa atin ni MPD o Manila Police District Director, Police Brigadier General Andre Dizon, na mananatili ang kanilang presensya at pagbabantay sa seguridad ng taong bayan, partikular ng mga kababayan natin deboto, na nandoon sa mga lugar na pinagdarausan ng pista ng itim na Nazareno. At kagaya ng ibang mga sectors ay hanggang sa susunod na araw o hanggang bukas ay magbabantay pa rin sila doon sa mga lugar, Bombo Dennis, para mapanatili pa rin yung kaligtasan ng ating mga kababayan. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, nananawagan naman si Vice President Sara Duterte para sa pagkakaroon ng epektibong flood control infrastructure at disaster management response sa mga komunidad. Kasunod na rin yan ang mga insidente ng pagbaha sa lalawigan ng Bulacan, bunsod ng pagpapakawala ng tubig mula sa Angat at Ipo Dam na naranasan nitong weekend. Makakatulong niya ito para mapawi ang takot at maiwasan na rin ang mga mangyayaring trahedya sa pamamagitan ng maagap na paghahanda at pagsunod na rin sa mga abiso ng mga otoridad sa panahon ng krisis. Sa naging talumpati ng Vice Presidente sa Minasa Festival 2023 sa bayan ng Bustos sa lalawigan ng Bulacan, nagpaabot din ito ng pakikisimpatya sa daan-daan nating mga kababayan o mga pamilya doon sa Bulacan, partikular na sa Norzagaray na inilikas nitong weekend matapos ngang makaranas ng malawakang pagbaha dahil na rin sa pagpapakawala ng tubig mula sa mga nasabing dam. Dulot ng tuloy-tuloy na pag-ulan, inihayag din naman ni Duterte na ang resiliency ng mga lokal na komunidad ay nakadepende sa pagpapalakas sa mga kasalukuyang risk reduction mechanisms, disaster preparedness strategies at emergency interventions. Tiniyak naman ni Vice President Sara na magbibigay ng tulong ang Office of the Vice President Disaster Operations Center para yan sa mga biktima ng pagbaha doon sa Bulacan sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan ng Bustos. Narito pa ang bahagi ng naging pakayag ni Vice President Sara Duterte. Let me express my sympathies to our kababayans who were badly affected by this unfortunate situation. Rest assured that the government is working to provide necessary relief to you and your families as you go through the crisis. Allow me to reiterate the urgent need for effective flood control infrastructures and disaster management response in reinforcing our communities' capacity to prevent the occurrence of calamities. Sa panahon ngayon, hindi pa man dumadating ang bagyo, ay nakakaranas na tayo ng baha. Importanteng alam ng bawat miyembro ng pamilya at komunidad kung ano ang gagawin kapag merong emergency. Kapag sinabi ng ating lokal na gobyerno na kailangan lumikas, sundin natin ang mga payo ng otoridad bago pa man dumating ang sakuna o trahedya. Samantala naman nitong umaga ng Lunes, mayroong reservoir water level ang Angat Dam na 214.23 meters. Bagyang mas mataas na naman ito mula sa 214.4 meters na naitala noong linggo. Mayroon ding 212 meters spilling level o normal high water level ang naturang dam. Habang doon naman sa Ipo Dam ay mayroon itong 100.64 meters na reservoir water level. Bumaba ito mula sa dating 101.21 meters. Meron naman itong 101 meter normal high water level sa kasalukuyan. At sa mga dagdag pa nating pag-uulat, alamin natin mga kabombo, itong Chinese businessman ay plano raw pala na maglagak ng malaking puhunan dito sa ating bansa. Alamin natin kung anong mga partikular na trabaho ang mabubuksan para ho sa ating mga kababayan sa pamamagitan ho ng mga negosyong kanilang bubuksan. May pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Interesado ang ilang private Chinese businessmen na mag-invest ng malaking halaga ng puhunan sa Pilipinas. Ayon ito kay National Economic and Development Secretary Arsenio Balisacan. Sinabi ni Secretary Arsenio Balisacan na nagpaplano umano ang mga negosyanteng Chino na mag-invest ng halagang $22.8 billion sa agribusiness, enerhiya at ilang piling manufacturing tulad ng mga sasakyan at mineral processing. Ang usapan umano ay nangyari sa state visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Beijing. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni National Economic and Development Secretary Arsenio Balisacan. Their interest to invest substantial resources in the Philippines. We're talking about $22.8 billion in investment in various areas, particularly in agribusiness, energy, and strategic manufacturing, particularly e-vehicles and mineral processing. At yan nga ang bahagi ng pahayag ni Secretary Arsenio Balisacan. Ayon pa kay Secretary Arsenio Balisacan, ang kailangan umano nating gawin ay madaliin ang mga proseso para mas mabilis na pumasok ang mga private investors at maging magandang simula ito ngayong taon.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, ang Department of Transportation naman sinigurong papaspasan na at tatapusin ang kauna-unahang subway project sa bansa sa ilalim ng Marcos administration. Alamin yan sa nakalap na balita ni Bombo Victor Liantino. Siniguro ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na magtutuloy-tuloy na ang pagsasagawa ng Metro Manila Subway Project na magbibigay ng kaginawahan sa mga mananakay sa Metro Manila. Ang kanyang pahayag ay sinagawa ngayong araw kaugnay ng sinimulang pagbubutas sa daanan ng kauna-unahang subway sa bansa na pinangunahan rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Secretary Bautista, malaki ang maitutulong ng subway project na ito sa mga commuter dahil aabutin lamang ng 35 minuto ang biyahe mula Valenzuela patungong Ninoy Aquino International Airport na dati ay inaabot ng 1 oras at 10 minuto. Tinatayang aabot naman sa mahigit 500,000 pasahero kada araw ang masaserbisyuhan ng naturang ambisyosong subway. Pakinggan natin ang parte na naging pahayag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. We gather to show we are determined at pursuing this rail project with intense resolve towards elevating the country's rail system to global standards. This ambitious 33.1-kilometer train system of the Philippine National Railways, which we dub the crown jewel of the rail sector, will not be sidetracked from getting completed according to schedule. We will ensure JICA's financial assistance to this 488.4 billion project will result to a world-class subway system. We come to this high point in the project's program schedule excited and hoping that the rest of the construction works will proceed unhindered. From its first station here in Valenzuela all the way to Terminal 3 of NAIA, the riding public's expectations run high and we cannot fail them. Samantala, nagpasalamat rin si Bautista sa pamahalaan ng Japan at Japan International Agency Cooperation o JICA na naging katuwang ng pamahalaan upang maisakatuparan ang makasaysayang proyektong ito. Narito ang kanyang naging mensahe. Let me reiterate my gratitude to our financial partner, the Japan International Cooperation Agency or JICA. Your faith in this project inspires us to work harder, to work smarter. We will ensure JICA's financial assistance to this 488.4 billion project will result to a world-class subway system. Kumpiyansa naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may pagpapatuloy ang magandang proyekto tulad nito sa ilalim ng kanyang administrasyon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Inanunsyo ng Department of Energy o DOE na inaasahang isa sa ilalim sa Yellow Alert ang status simula ho Marso para sa Luzon Grid. Ayon kay Energy Undersecretary Rowena Cristina Guevara, habang ang Luzon Grid ay hindi inaasahang isa sa ilalim sa Red Alert, ay ngayong taon inaasahan naman na isa sa ilalim pa rin ito sa Yellow Alert ng 12 ulit. Magsisimula sa buwan ng Marso hanggang Nobyembre, ang Red Alert ay magpapalawig. Walang karagdagan ho na serbisyo at posible ho na magkaroon ng epekto doon sa distribusyon ng enerhiya at yung generation deficiency, habang ang Yellow Alert naman ay magpapahiwatig na ang grid ay may manipis na reserba ng power supply batay na rin sa supply at demand. Sinabi ni Guevara na ang kasalukuyang mga projection ay hindi gagawin kung ang mga kasalukuyang proyekto ng renewable energy na naantala ng dahil ho sa pandemya ay natapos sa tamang oras. Dagdag pa ni Guevara na ang Visayas area ay inaasahan na isa sa ilalim naman sa
yellow alert 5 beses yan sa huling kalahating bahagi ng taong ito, habang wala pang alert status na projection para naman sa Mindanao area para sa kasalukuyan na taon. Samantala, sinabi ni Energy Secretary Rafael Lutilla na habang tinutugunan ang mga issue sa panig ng supply, ang mga hakbang sa panig ng demand tulad na lamang ng energy efficiency ay dapat na gawin dahil mas kaunting supply ang kakailanganin. Samantala, nilinaw naman ng Department of Energy na nananatiling preliminary pa lamang ang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China sa planong oil exploration sa West Philippine Sea. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lutilla na ang napagkasunduan ay ipagpatuloy ang pag-uusap o negosasyon sa oil exploration na bunga naman ng state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ni Chinese President Xi Jinping sa Beijing noong nakalipas na taon. Subalit wala pang napagkakasunduan niya ng mga isasagawang aktibidad doon sa may Recto Bank. Pansamantala, ayon sa Department of Energy Chief, itutuloy ang oil at gas development sa iba pang mga lugar dito sa ating bansa. Kung matatandaan, bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte, isinulong ng Pilipinas ang pakikipagdialogo sa China para sa exploration at exploitation na rin ng posibleng oil at gas reserves doon sa West Philippine Sea. Subalit noong buwan naman ng Hunyo ng nakalipas na taon, sinabi ni dating Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na kinansila ng Pilipinas ang pag-uusap na ito. Samantala, ibinunyag din naman ni Lutilla na nasa 9 na Chinese firms ang nangakong mamumuhunan sa renewable energy sector ng ating bansa. Kuha pa tayo ng mga dagdag na pag-uulat, mga kabombo. Kung ngayon daw ay nag-a-adjust yung simbahang Katolika dyan ho sa pagdaraos ng malalaking aktibidad kagaya na lamang ng pista ng Nazareno de Quiapo, ang simbahan ho at pati na yung mga deboto ay maaga raw paghahandaan yung mga susunod na taon para ho dito sa pista ng Nazareno de Quiapo sa ilalim ng new normal para maiwasan na ho yung mga aberya na katulad ng mga naitala ngayong taon. Alamin natin ang dagdag na detalye mula kay Bombo Aika Nunez. Makalipas ang 2 taon ay nagbalik na ang selebrasyon ng itim na poong Nazareno. Kasabay nito ang pagdagsa ng mga tao at hindi maiiwasang aberya. Nakapagtala ng 2 nahimatay, 3 nasugatan at 5 naman ang inatake ng hypertension. Sa kabila nito ay handa naman raw ang kapulisan at Red Cross upang rumisponde sa mga debotong nangangailangan ng tulong. Umaasa naman ang mga deboto na sana sa susunod na taon ay maibabalik na ang nakagawiang tradisyon tuwing selebrasyon ng itim na poong Nazareno. Ayon kay Joe Baloche, isang deboto, panata na raw talaga niya ang dumalo sa selebrasyon ng poong Nazareno simula taong 2020 noong magkasakit siya. Dagdag pa niya, mas maganda raw sana kung maibabalik ang dating may pahalik upang makalapit ang mga taong may sakit. Pakinggan natin ang naging tinig ni Joe Baloche sa panayam ng Bombo Radio. Maganda rin maibalik, pero sa maayos na paraan, yung hindi magulo, ganun lang. Nung nagkasakit ako, talagang pinanata ko na. 2020, nag-umpisa na yung sakit ko sa puso. Mas maganda yung may pahalik. Kahit papaano, nakakalapit ka talaga sa kanya. Samantala, si Justin Oxiano naman ay 9 na taon nang nagsisilbi bilang ihos. Aniya, sila ang tumutulong upang mapanatili ang kaayusan ng Feast of the Black Nazarene. Nag-aayos po kami ng crowd. Yung halimbawa po magkagulo, kami po yung papasok agad. Ayun po. Protektahan yung imahe, ganun po. Tapos yung unang-una, wag yung magkagulo. Stampede, magkaganon, magkasakitan. Ayun po. Mas maayos po ngayon kaysa sa dati na nagkakabalyaan. Ayun po. Para sa akin po, mas okay ngayon. Mas maayos, tsaka wala pong sakitan na nangyayari. Ayun po. Ata po namin talaga every year na may traslasyon. Sa kabuuan ay naging maayos naman ang daloy ng selebrasyon. Sinabi ng kapulisan na sa susunod na taon ay mas paghahandaan pa nila upang maiwasan ang mga aberya at masolusyonan ang mga di inaasahang kaganapan. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga dagdag nating balita, hinimok ng isang senador ang pamahalaan ng pagmamandato ng pagpresenta ng negatibong COVID-19 test result. Yan ho ay para sa mga inbound travelers mula sa mga bansa na inuuri na nasa high risk sa COVID-19 pa rin. Subalit nilinaw ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe na ang pagpapatupad ng mas istriktong travel rules ay hindi para i-discriminate ang mga ito at sa halip ay para matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino at iba pang mga tourist arrivals. Ayon pa sa mga babatas na ang dapat na ilatag ang nasabihong protocol na agad namang maipatupad kapag ka umabot na sa threshold o kung ilang porsyento na ng ating mga kababayan ang nadadapuan ng COVID-19. Itinala ng senador ang sa unang bahagi raw ng 2020 ay hindi agad nakapagsara ng border ang Pilipinas kaya nagkaroon ng problema at umabot pa sa outbreak. Kaya naman sa ngayon ang hinihiling niya ng kanyang panig sa pamahalaan ay magkaroon ng malinaw na regulasyon kung ano ang dapat na gawin sa mga dumarating na biyahero mula sa China na nakakaranas ng surge ng COVID-19. Samantala, pinuna naman ni Senator Cynthia Villar si Bureau of Animal Industry Director Paul Limson matapos nitong ibunyag na walang direktang kontrol ang Bureau sa dami at frequency ng importasyon ng livestock products dito sa ating bansa. Sa pagdinig kasi sa Senado ngayong araw, iprenesenta ng Senadora ang datos noong 2022 na nagpapakita na ang demand ng karning baboy sa bansa ay nasa 1,733,385 kilos, habang ang supply naman ay tinatayang nasa 1,605,733 na mas mababa. Subalit sa kabila ng kakaunting agwat lamang sa pagitan ng supply at demand sa ating bansa ng karning baboy, sa hawak na data ng Senadora, lumalabas na nag-angkat pa rin ang bansa ng tinatayang 724,532 na kilo ng baboy. Ibinunyag naman ni Agricultural Sector Alliance of the Philippines o AGAP Representative Nicanor Briones na dumalo din sa pagdinig na noong katapusan ng taong 2022, nasa 110 million kilos pa ang nasa cold storage na nangangahulugan anya na sobra ang inangkat na karning baboy. Narito naman ang naging sagutan ni Senator Cynthia Villar at ni Bureau of Animal Industry Director Paul Limson. I just want to ask the Director of Bureau of Animal Industry, sino nagturo sa iyo na basta mag-i-import, kung may gusto mag-import, wala kang pakialam, mag-i-issue ka ng import permit? Sino nagturo niyan sa iyo? Ngayon ko lang nadinig yan. Madam Chair, inaabot ko na lang po yung sistema ganyan. Hindi sistema yan, mali yan. Oh, hindi tama yan. Ngayon ko lang nadinig yan. Parang logical kung ikaw nagmamanage ng animal industry, i-determine mo yung supply, i-determine mo yung demand, at pag kumulang, tsaka ka mag-i-import. Pag sobra, hindi ka mag-i-import. Bakit ka mag-i-import? Ang magdi-determine yung importer? Saan mo natutunan yan? Ako, hindi ko alam na ganyan eh. Ang importer hindi ikaw ang masusunod, importer ang masusunod? Ba't ka pa nagbai? Wala ka palang pagmamahal sa livestock industry, ba't ka magbabai? Hindi ba common sense yun? Pag ganito supply, ganito demand, kung tama na yon, hindi na mag-i-import. Hindi ba common sense yun? Ha? Bakit ganyan na mentality mo? Ma'am, in fairness to him, bukod sa bago, ang dapat kausapin ho nyo dyan, yung si Yusek Sombilla, siya ho ang policy and planning.
Oh. Pag siya ang kausap ninyo, Alam mo, mas masaya. buhay natin, common sense lang ang buhay natin. May doctorate degree ka, wala kang common sense? Di ba common sense yon? Kukunin mo ang supply, kukunin mo ang demand, kung kulang, mag-i-import ka, kung sobra, hindi ka na mag-i-import. Di ba common sense? Samantala naman, binigyang diin din ni Senator Cynthia Villar na dapat magtalaga ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga opisyal ng Department of Agriculture na mayroong malasakit sa interes ng mga lokal na magsasaka ng ating bansa dahil ang lokal na agrikultura ay nakadepende sa kanilang mga polisiya. Tuwa muna tayo ng ulat mula ho sa ating mga himpilan. Nasa 3 ang sugatan, kabilang na ho ang isang pulis matapos na merong pagsabog na nangyari sa tanggapan daw ng Explosive and Ordnance Division. Diyan ho ito sa Western Visayas. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Sugatan ang 3 katao matapos sumabog ang tanggapan ng Regional Explosive Ordnance and K9 unit sa loob ng compound ng Iloilo City Police Office. Ang mga sugatan ay sina Patrolwoman Shireen Manuel, Fernando Sabidaras, na lineman ng isang telecommunication company, at Sean Mark Garcia. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco, Regional Director ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nagpapatuloy pang investigasyon sa sanhi ng pagsabog ng tanggapan. Ayon kay Francisco, inutusan na nito ang Criminal Investigation and Detection Group Region 6 na siyasating mabuti ang nangyari. Nagpasalamatan nito na walang namatay at walang sumabog na turned over explosives. Hihingi rin ito ng tulong sa National Headquarters upang makapagpatayo ng hiwalay na tanggapan ang Explosive Ordnance and K9 unit upang maiwasan na maulit pa ang naturang insidente. Gagawa ako ng request sa taas na kung pwedeng mabigyan ng sariling building ang ating AOD K9 unit na mas matayo sa mga ibang offices ng PNP dito sa PROC. Yung office ng ating AOD ay talagang parang hindi siya dapat doon. Una, nasa matao siyang lugar dahil busy street yung harap ng ICPO. So makikita natin main thoroughfare yan. Anytime maraming tao dyan. Si Police Brigadier General Leo Francisco. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Kinundina ng Taiwan ang China sa pagsasagawa nito muli ng ikalawang military combat drills malapit sa isla sa loob lamang ng halos isang buwan. Ibinunyag din ng Defense Ministry ng Taiwan na namataan ang nasa 57 Chinese aircraft. Ayon sa Eastern Theater Command of the People's Liberation Army ng China na nagsagawa ang kanilang pwersa ng Joint Combat Readiness Patrols at actual combat drills sa karagatan at airspace sa palibot ng Taiwan na nakasentro sa land strikes at sea assaults. Layunin anya nito na masuri ang joint combat capabilities at determinasyon sa paglaban sa mga provocative actions ng external forces at ng Taiwan Independent Separatist Forces. Sinabi naman ng Presidential Office ng Taiwan na gumagawa ang China ng mga walang basihang akusasyon at mariing kinundina ang military drills at iginiit ng kapayapaan at stability doon sa Taiwan Strait ay rehiyon ay kapwa-responsibilidad yan ng Taiwan at China. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, yung Pinoy boxer na si Ador Torres ay tinanghalho bilang bagong ABF welterweight champion matapos na pataubin ang kanyang katunggaling Thai boxer. Alamin natin ang ulat ng Star FM Baguio. Tinanghal bilang bagong Asian Boxing Federation welterweight champion ang Pinoy boxer na si Ador the Terminator Torres. Matapos nitong pataubin ang Thai boxer na si Michaya Kawisit sa pamamagitan ng technical knockout sa 4th round ng kanilang laban na ginanap sa Bangkok, Thailand. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 27-year-old Pinoy boxer na Tubong Sorsogon, ikinuwento nito ang mga sakripisyo na kanyang ginawa para matamo ang panalo at matupad ang kanyang pangarap sa pagboboxing. Dinoble ko po yung oras ng ensayo ko. Dati gumagawa po ako ng 45 hanggang una orang takbo. Dinoble ko po ito. Mas sumataw po ako sa ensayo. Nag-test ng gutom. Kasi kailangan ko po bumaba ng mahigit kumulang 8 kilos para mahabol po siya sa welterweight.
Siyempre po, masaya po. Ang akin lang po nung dati, makapasok sa boxing, maging pro, pasubok lumaban sa lona. Hindi ko rin po sukat akalaing bibigyan po ako ng ganda ring oportunidad at makahawak ng isang title. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa New Asian Boxing Federation champion na si Ador Torres. Si Torres ay may 7 panalo, 4 natalo at 1 draw sa kanyang professional boxing career. Ito na ang ikatlong matagumpay na laban ni Torres sa Thailand matapos nitong talunin sina Habib Urreman at si Apichet Pimsen. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang 55 pesos 11 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar ay may kapalit naman na 7 pesos and 13 centavos. Habang ang Singaporean dollar 41 pesos 72 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 14 pesos and 81 centavos, habang ang euro ay 59 pesos 26 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Maramogit nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na ang zona libre. Karon nga daw sang Lunes, Petsa 9 sa bulan sang Enero ting 2023. Rekadwa ng adlaw sang Lunes, no, sa bahin sa labing unang bulan. Sang sining tuig sang Maconejo, tuig 2023. Sa gihapon diri kita sa bahin sang sining maulanon nga panahon. Agay na eksperyensya naton iya makabanan diri sa bahin niya sang pila ka lugar, no? Sa syudad sa Bacolod. Kag at the same time sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. So mahalong-halong kita na, no? Sa mga motorista naton dira, no? Halong-halong kita. No, kay madanlog aton sa nga mga dalanon. Di asoswal ang aton sa nga panugyan sa inyo, no? Nga hindi ka man nagay pinagusto panasig.
Sang pagpadalagan sang inyong mga mga klase sa mga salakyan. Kay budlay na ang disgrasya, hindi ta na mapabalik. Mayroon gani nagakadisgrasya nga mayroon gani nga perte na gid ang paghalong nagakadisgrasya pa. Sige, no? Kamusta ang inyo sa ring Lunes? Lunes sa aton sa ring presentasyon diri sa aton sa ring palatuntunan. Diri nagtaliton sabay sa aton sa ring headlines serman sa aton sa ring pangalagan. No, diri sa aton sa ring palatuntunan. No, balita nagikan sabay sa Central Negros Electric Cooperative nagdepensa ang Seneco iya makabanan ini with regard sa bahin sang siring gin pahayag kag mismo no sulat ang gin padala ni Mayor Alfredo Benitez no sa makagira question diri no ang Central Negros Electric Cooperative kag sulat man sa sa Energy Regulatory Commission o kan ERC no ini with regard sa makabaran sa bahin sang siring pag-pursue sang measures no, that would lessen ang cost of electricity in Bacolod City the past several months as part of such steps in review of power rates of Seneco. Di sadya ni no, sa di makabarante ang Seneco no, nagkuan man, nagpulok-pulok man no, kag magsabat. So ti isa man sa mga ginabantayan naton diri no, makabaran ining power rate ya sang Seneco. Kung sang Central Negros Electric Cooperative. Di ang bisita tabi karon nga gabi no sa din makabanan isa sa mga kuan man vocal no nga consumer group sa makabanan sa part ya sa bahin sang Power Watch diri sa bahin sang syudad ya sang Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kay ang sa punto balangati ang kuan ko no ang Seneco iling na ano man no bululngon munang mapamangkot yung makabaran sang tanan tinano bululngon ang Seneco nga una best no ang sitwasyon kag mismo ining pagbaylo-baylo daw ay di mention dihano kapag baylo-baylo sa ila sa nga manager no so ti halin to nagligad ya makabaran sa kay kwan no, linto nagligad iya sa kay Engineer Tikar. No, tapos tidong inislan man to pagid sang isa ka abogado. Pag ilis iya makabanan sang isa ka abogado, no, ti subong, no, kung maglakat ti halin sa niya mo. Ang pamangkot ganing ang niya iya daw kasubrahan man ng klase kensa iya sang gobyerno ang National Electrification Administration, no. Utangan nila diya sang mga taga-niya man nga manager o kung general manager. Tapos di kumakin ng lano may balik sa tos obligasyon tos nila paniya pa Manila naman sa bilinan nila hindi sang taga-Seneco ho. Kaya doon nagtaubang to ginang finance head naton si Ma'am Chuchi Distrisa. Attorney na ni si Ma'am Chuchi. Distrisa ang kuan ano ang nag-atubang iya makabaran sa in behalf sa Seneco. In behalf iya makabaran sa management sa Central Negros Electric Cooperative. Ay nano. No, so isa ka finance officer iya makabaran pero amo ni nakatubang karag sabat sa mga issue with regard sa bahin sang Seneco. So ti balon tanay karon kag syempre no ang reaksyon man sa Power Watch sa lihok iya makabaran ni Mayor Alfredo Benitez. Do gusto man tani magpasikat no ni Mayor Alfredo Benitez. Pero ti anhon mo na ambot kon angayan man sa iya makabanan sa kuan no angayan man sa diri sa pag-away kapag kuan pagsugata sang kontrobersiya dira sa Central Negros Electric Cooperative kon sang Seneco. Wala ta karon sa kay Mr. Winnie Sancho diri sa aton sa liman nga pagpalagad diri sa aton sa nga palatuntunan. Samtang pinapay ka mabalita ka may impormasyon no dugang nga mga pahayag sang aton sa nga gobernador no although nakuha ato na sa sang reaksyon ligad semana. Pero after 1 week no sa pagpanawagan ni Secretary Benhar Abalusa Jr. sa the entire local government kon sa aton nga SILG no nga nagasiling sa tanan nga mga kapulisan nga nagaranggo
police colonel kag general, no, magsumiter na kamo sa inyo sa nga mga courtesy resignation, no? Kung nabalaan nyo na nga ti-involve kamo sa illegal drug activities. Okay, siling sang sa LGT may mga pangalan na kami di. No, ipagwa na din namon in due time, no? So mayo man nga kwan kay ti at least daw lain mablang approach ning ila. Sang bag-ong administrasyon kay ti do gina kwan sa subong, no? Gina tira si President Bongbong Marcos nga daw ay kuno iya sang kwan. Sang tikang, no? Angot sa sining ti butang ta naman naglala naman ang sitwasyon sang illegal nga droga, no, diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas. Di ginuna na maprotektor kaysa ginapahayag nga ti kun unahon na maprotektor, wala na kuno sa may mangisog nga maaga doso sang illegal nga droga. Pero ako hindi ko magpati sa muna nga prinsipyo. No, so ang protector kabahing pareho bla sa isa ka kahoy ito, no? Ang protector daw kumbaga diri lang na iya, bunga na lang na sila iya. No, bunga na lang ni sila iya kung sa kahoy o kung sa sa kwan bla sa fruit trees nga paho, no? Ang protector kamo ni makapulisan nato hindi man tanan, no? Hindi man tanan tingin na tumod taniya mga involvado lang, no? So protector kung bawa ko paho, bunga lang na sila iya. Or basi mga dagas na sila da. No, mga nagkahulog na bala yang bunga, no? Amo na yang mga protector da. Pero pwede bunga kay ti nagaangot pa sa sanga, no? So pinaka-ugat igin siniriti siyempre arang drug lord, no? Ang mga sanga-sanga mo nang mapuser kang nagaduso, no? User arada, no? Ang protector amo nang bunga. No? Ti kuno nahon mong bunga, ang kahoy magapabilin nga kahoy na, no? So hindi na sila nga mapatay, no? Ang kahoy. Anong imo sa unahon? That's why nga hindi ko gani kumporme, no? Sa ginapahayag sa nidiri makabanan nga unahon ang mga protektor. Ayo, nagautoy-utoy kadlaw karon iya makabanan ng mga drugista, ang mga drug lords sa magabunan nga mga drug lords, no? Nagautoy-utoy kadlaw tigita mo mga MANGO gido. Mga minggo gido. No, mga minggo gini sa tinga pulis ang ilang nga kwati kami do adlok mo na magtandog sa amon. So ako kapati ko sa prinsipyo nga dapat unahon tagidya, no? Unahon tagidya ng patay ang ugat. Unahon tagidya patay ang ugat, hindi iya nga ti bunga lang kwaon ta. Ti kwaon mong bunga, mamunga man na Japon. Dako pa sa Japon ang tsansa sina, no? Nga mamunga man na Japon. Ang ato ko nang ina nga klase sang puno, no? Sang puno iya sang kahoy. Nakwa yung logic. Pero kung sa punto gati unahon tabit patay bebebe, no? Unahon naton abi unahon naton abi patay, no? Ang ang ugat. Kaya mo ning kapalala, kaya mo ning nagaguba, no? Sang futuro, sang aton sa mga kabataan. Ti unahon ta dibe, no? Ti was ko patyon mo na iya ang ugat sang kahoy, pati masanga niya to sa babaw, ubos na. And supposed to be dira kita masugod sa dalom, hindi ka dito kita iya sa babaw. Ti anhon mo na, no? Sa dir makabanan sa aton sa mga taga permati, no? At the same time sa aton sa mga kabombo kay ining mga buaya, no, kamaswapang although hindi magitanan, no, nga mga kauturan naton, no, diri sa may bahin sang bilog sa Pungsod Pilipinas kag dira na mismo sa organisasyon sang PNP. No, kado kasubong yung mga uhaw lang nga mga buaya. Kado itaya pa ya ang kaugulingon, itaya pa ang pagkapulis nila sa iba na iya nga masalawayon, way mataga generalize gid. Ginatumod tala na yung mga salawayot kay ilisipon naman lang ni sila subong no? Tudlo sa kamot kag tudlo sa tiil, pwede tayo man sa maisip ko pilagi kabilog. Sa una hindi mo gid maisip, no? Mga tudlo tas kamot sa tiil sa una, no? Sa way pakasugod ang Duterte administrasyon sa pagpanglimpyo, no? Sana isang Philippine National Police internal cleansing, hindi maisip sa duwa ta katudlo sa kamot kay sa tiil. Pero subong maisip ta na, no? So
amo ini sila ang nagapakahuya karon kag nagahatag sang mantsa sa organisasyon sang Philippine National Police. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kung may impormasyon sa diri makabanan. No, diba sa aton sa nga pagpalagad ang report man karon no sa pila ka mga kwanaton ka mga reporters. Update kita makabanan sa pinakulihing itabo karon no basi mabalikan naton. Si Colonel Michael Samson no ang aton sa nga 303rd Brigade Commander no sa Philippine Army. Pero base dira sa bahin sang Camp Nelson J. Herona no ang sa Barangay Binuyan sa Banwa sang Morsya. Ining istoryahan tani makabanan no ang ining natabo no nga engkwentro natabo iyang engkwentro dito iya makabanan sa bahin sang syudad iya sang Himamaylan. Partikularmente no sa bahin sang Barangay Carabalan. Ano permi na lang dito ang engkwentro iya makabanan no sa bahin sang no sa bahin sang syudad sa Himamaylan. May report nga isa ka isa ka NPA no ang napatay no sa base man sa report yung mga kabato sa nga nakitaan. So may mga magasin sang armas no kanakitaan dito sa area no so ibulonta kay do may impormasyon man nga nagagilinuwa nga kuno daw away niya magpamilya kasi kung mawaw mali namang tas ni pero hindi no so diba kabanan daw ko agad kuno no nang may engkwentro gid kuno nga natabo dito iya sa bahin sa area sang Barangay Carabalan no sa may syudad sang Himamaylan. Kaagad the same time iya makabanan sa mga kabombo pagid naton dito sa bahin sa area sang Kawayan may ginsunog man dito iya nga no may ginsunog man nga mga heavy equipment sa bahin niya sang no sa bahin sang syudad sang Himamaylan. No so hibalaon natin na kuno natabo to sa Hacienda Corilla Sitio Langone Barangay Inayawan Kawayan Negros Occidental. No so ang ining report kuno iya sang Chua Corporation ini no ng heavy equipment si Harry kay si Clarence Chua. So tinatabo ini no makabanan mga alas 12:20 sining hapon kanakabaton aton sa mga kapulisan no sang tawag may nagtranspire no nga pagpagsunog sang mga heavy equipment. Tingin na tumod naton diri makabanan no ang traktor no agin sunog yung makabanan sang ginapatihan no kay mo naman ito ay naman sa may nagahimo sina kundi ang mga katapo iya sang mga rebelde nga New People's Army. No so another nga mga atrocities iya makabanan pagpanghalit no ang ila sining ginhimo sa aton sining mga kauturan iya makabanan no sang New People's Army. Sige no so damo mga follow up sa karon iya makabanan sa aton sining pagpalagay syempre oy no ayaw gid magkalipat no hindi gid magbulag sa pagpamati sini kami isa naman kita sa maswerte nga pagalawagon karon winner naton sa bahin sa ato padayon nga pagpanagtag bao sa ikapito na kasimana daw kitang nahapo no hapo tap nagtag sa mapapremyo ba daw ay untat ba hasta pa ni sa Grand Draw sa Pizza 21 sa bulan iya makabanan sang no sa bulan sang Enero. So pizza 14 sa Sabado pagka dasol nga Sabado pizza 21 Grand Draw na. Maraming lang sa pagpadala sa inyo sa mga entries no sa aton sa mga kauturan ka mga taga-paramati naton mga entry senders no kani magkalipat so isulod gid sa puti no isulod gid sa puti ang envelope no so do ka klaro man nga puti nga envelope ang aton sa nga sudlan no may naghulog to ginabawti kin kwanta gid to no hindi gid to pwede kanugon ka man disqualify gid kamo dapat puti gid nga sobre no legal size white man long man o consort pwede na pero na way na require gid naton ya ang legal size no long envelope tapos pagkasunod hindi ya brown kundi puti. Maglakip lang sa masunod sa nga mga proof of purchase no sulod sa puti nga sobre kasubong sang mga masunod. Pwede ka man makalakip no sa isa ka empty stand-up pouch sa 6 o kon label. Pigi ano na sa tatlo empty stand-up pouch sa 6 o kon label no sang mayonnaise o kon sandwich spread. Dala sa inyo sa Lettuce Choice Mayonnaise
Mac-reunion na with my one and only love. So, empty pouch lang na kung sa say o kung label. Na, sang mayonnaise, sandwich spread, dala sa isang Lady's Choice mayonnaise isa ka entry. Pwede man makalakip sang duha ka ma-empty sa say sang mamasunod. No, pamatigi sa maayo, no, mga produkto ini sang Nescafe, bango na with Nescafe. Una pamangkot nila, kanino ka bumabangon? Kay Nescafe. So, pwede ka man na makalakip, duha ka mga Nescafe Creamy White, duha ka empty sa 6 na, no? Sa Nescafe Creamy White in 29 grams, duha ka empty sa 6 sa Nescafe Original in 26 grams, sa kung duha ka empty sa 6 sa Nescafe Creamy Latte, 27.5 grams. Isa na ka entry. No? So, isa man ka empty sa 6 sa Nescafe Creamy White Twin Pack, o kung Nescafe Original Twin Pack, o kung Nescafe Creamy Latte, Twin Pack, isa ina ka sa sachet. Or kung sticks naman niya lakip, tatlo ka ma-empty sticks sa sang Nescafe Classic 2 grams sa isa ka entry. Tatlo ka mga empty sticks sa sang Nescafe Classic 2 grams isa na ka entry. Sulod na sa puti nga sobre kahit sa Nescafe bango na with Nescafe. Pwede man makalakip dira no sa isa ka product sticker kon coupon sang Orocan isa na ka entry. Isa ka sticker, isa ka coupon, isa ka entry tagsa ka pagbakal mo. Sang Orocan products, problema kasurudlan sa mga leftovers mo, problema kasurudlan sang mabayo, mga bugas, no? Problema ka sang suludlan ya makabanan sang sang tubig, stakan tubig, mga gamit mo na panglaba, dagko nga maplanggana kag mga balde, o labador, Orocan, sa nila makabanan. So bakal ka mo, sa mga produkto sa Orocan, kay matik na taga-produkto, may sticker, hapos man na nakuha ng sticker. Kuha nyo na kapitete pesakop, kagtagaan ka mo sang coupon. Mangkot ka mo sa cashier, kati may coupon ina nga dala, ka ang coupon, nga napagkita na bisa nga promo sang Bumuradyo, pwede gid ipasakop. No? So, coupon o kung sticker sa Bumuradyo, isa na ka entry. Pwede man, makalakip sang Silver Swan, sukang puti, sarap, asim. So, isa lang na ka-stand up pouch so kung sa say, so kung label, no? Muna man na aton, no? Sa Silver Swan Sukang Puti, isa ka empty stand up pouch. Sa say, so kung label, sa Silver Swan Vinegar, isa na ka entry. Sarap asim. Utang mo lechon paksiw sa pinamalhan, no? Sa bahin sang sa adobo, abaw, no? Nagpanalupsop ang kaaslom niya sa linuto mo. Dala sa inyo sang Silver Swan Sukang Puti. Kaya siyempre, pwede man makalakip tayo sa ka-coupon sa Arflorete Pon sa Penjaloy, your Diamond the Pearl House, isa na ka-entry. Isa ka-coupon ay gatag sa tagsakin sa 14 pesos nga baro sa pagbakal o kung pagprenda sang malahas ka grilo, no? Sa Arflorete Pon sa Penjaloy, your Diamond the Pearl House. Example nagprenda ka mo abi worth 2,000 pesos ang inyo abida nga relo, no? Or kung alahas o kung sing-sing, no? Aritos, no? Worth 2,000 pesos. Automatic, ang inyong coupon na ibalik sa inyo, padalaan ka mo na yung coupon sa Arflorete Pon sa Penjaloy, sang 20 ka coupon. Kay 2,000 mo, sa 2,000, may 20 katag isa kagatos, no? Tagsa ka isa gatos mo kapag purchase sa majority watches or pawned item maprenda ka o mabakal, may isa ka coupon. So 20 ka coupon niya, tag si mo, somatic na 20 na ka-entry ang equivalent niya. No, bisitahan ang mabansi sa dalang Guangco J. Dillon Aldiger, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Subuman, sabayin sa Plazuela di Iloilo. Sa aton man sa Nigamako at the same time, sa bayin sa aton sa nga mga kabombo. Namos na, no, ang aton sa nga Arflorete Pon sa Penjaloy. Kag siyempre, last but not the least, no, aton nga panyawan. Basta said marketing tatak magaling ang kanang natasada isa ka empty blister pad, no? Empty ni na ya, empty blister pad o kon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule isa na ka entry. Kon panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule isa na ka entry. Isulod din na sa puti nga sobre, white legal size envelope, no? Sulod din ang proof of purchase, yung panglawag naton. Isa lang sinada ka proof of purchase. Yung panglawag naton, pwede na qualify na mga entry, no? So, sulatan sa mga kompleto, pangalan, edad, address, sa contact number, pangalan sa proof of purchase, week number, isubong, no? Pilian nyo lang, pili lang ka mo week 1 to 7, no? Isa lang ka week, ibutang nyo dra, no? Kailangan ilapit na aton nga grand draw.
Pero wala untat sa gyapon aton pagpamaton sang inyo nga mga entry, no? Hasta sa grand draw. So, suratan sa week number, pili ng kamo 1 to 7. Isa lang ka week number. Ang title sa promo, siyempre, I want to Panalo Part 21 sa promo sa Bombo Radio Cars FM. Care of nyo sa Bombo Radio Bacolod. Ihulog sa mga designated drop-back centers na bisan diin ka lang diri sa bayan sa Surad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros sa Occidental. So, kag magdaog sa mga dragko nga mapapremyo. No? Sa Grand Draw, ti makabanan, no? Sa makabumbota. Kag sa aton sa nga mga Castar Nation, no? Sa Grand Draw, may ara naman kita sang gabuton nga magadaog sang 1 million pesos. May kabayan sang Millionaires Club iya makabaran sang Bombo Radio Philippines. Sino ayahan man? Basi ikaw na ina. So ano pang ginahulat mo? Maghulog na sang imo nga mga entry. 27 minutos sa kaligid sa takta, alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Adreman sa bayan sa aton sa ringa para tuntunan. Pagbalik naton, no, ang mga detalye na sa mga balita, no, aton sa pagkadiskusyonan. Pagkatapos, gilamang sining. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb. Direkta rin mga kabanan sa aton siring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa takta alas 7 sa gabi. Kung managap mati diri sa aton siring nga palatuntunan sa Zona Libre. Oy, sorenta man karon lagko ang mabalita nasyonal, no? Tabo ni sa DND chief, no, nga nag-resign. Kag mga anay general to sa previous administration balik naman subong sa Marcos administration. Pero pagkaroon nato na unang tanay, no? Report ni Bombo Ansino Sorilla. Nagikan sa sa Central Negros Electric Cooperative baloon naton abi, no? Ang ining sabat. Sang sa NECO with regard sa makabanan sa sining kuana, no, ng sulat ni Mayor Alfredo Benitez, no, diri makabanan sa ato siring matag paramati sa Energy Regulatory Commission. Tuod kapila naman ng kabises ginang speaker sang SENECO promuta, no, kung naka-intindi na nisla, no, sa kung ano gid ang rason, no, kon nga ang di mataas diri ang sukot, no, sa presyo sang per kilowatt sang SENECO kag ang ining kontrata bla, no, sang SENECO nga muning gina-supply niya sa mga consumers kita sa aton, no, nga mga konsumidores, no, sa bahin iya makabanan sang sining nasabit iya nga ginsuddan nga pila ka kontrata sa power distributor. Sige, no? So, kagkaroon na, dugay-dugay ti check naman no? Si Mr. Winnie Sancho sa bahin sang pila ka maraksyon dugang sang lihok sa alkalde. Kadi may ginlunsan ng alkalde nga isugid mo kay mayor ang kuan, no? Ang problema kag ang kuan subong, no? Kung ano gid ang kumbaga satisfy sa serbisyo sa SENECO ba ti majority gito ga siling mayor do hindi gid magwantahan ang kuan ang presyo sa per kilowatt hour, no, dara sa bahin niya sang Central Negros Electric Cooperative, no. So kada adlaw mo damo ang ando to, no, kung nagabayad na sila pero laban na siguro kasi settle the account nila sa kuan, no, sa SENECO for reconnection, no. Kay damo nagcloud subong, no, nga hindi iya makabayad pagod nga nagtimbuok ang presyo, no, sang kuryente. Sige, check naton si Bombo Ansido Sorilla, no, ang pahayag diri sang YC German Jer. Nano dito galibog ulo ko day way sa permanente nga GM ang SENECO. Ay nano ni man. Halin to pag biya ni anay SENECO GM John Lagarde, no. Ang gwa sila, no, winasaag ang utok sa SENECO, ho. Kaya na si Bumbuan to. Check na to si Bumbuan si Dorsolia sa Piakalinya. Bumbuan, may gabi press kamin. Ang management sang Central Negros Electric Cooperative sa sining sulat mismo nga ginahingyo nga clarification ni Mayor Albi Benitez. Gina-address niya diri sa Energy Regulatory Commission sa chairperson nga si Honorable Monalisa si Demalante. Nahanungod sining inquiry ni Mayor Albi Benitez sa ERC o Energy Regulatory Commission nga pakayuan niya sa paathag kung nga ang contract sang prices sang Central Negros Electric Cooperative nagikan sa PAM Concepcion Power Corporation o PCPC sa duwa ka mga contracts
lain-lain ang mga ginapakita nga mga generation charges. Bombo Ponce, isama lang ang ginakuhaan ang PCPC. Sa pagpatahag, before naton, patpato ng sulat ni Mayor Albi Benitez sa pag-question sa ni Bombo Ponce, sa pakayag kaina sa aton, no, sa Bombo Radio ni Attorney Chuchi Distrisa. Siya ni ang officer in charge sa Central Negros Electric Cooperative, Bombo Ponce, nga ang pinakarason kun nga ang different ni no ang generation charges ni Seneco sa ginakuhaan abing power supply coal ni siya bumbupon sa coal nga coal fired power plant ni no amo ni ang iyasang PCPC coal fired power plant. So lain-lain kay ang previous nila nga kontrata bumbupon is ang charges dira 10 pesos and 27 centavos. While ang pinaka-latest nila nga contract is 14 pesos and 69 centavos per kilowatt hour. So ang hambal diri ni Attorney Distrisa Bumbupons nga kay ang nag-trigger dire ang pinaka-reason at pisar nga isa lang ka power plant kuno ang ilagin kuhaan tungod nga mahal subong ang fuel cost, no? Ang fuel cost. So meaning mas mag-charge sila sa pinaka-recent nga contract compared to the oldest contract nila. That's why kuno bumbupons nga amo mo lang ning ilagin na bakal, amo man ning gina-pass on nila sa mga member consumers. So in fact, ang pagpatag dira at dugang ni Attorney Distrisa, dumduman mo to bumbupons nga senday Congressman Greg Gasataya ato bala sa House of Representatives sa ila sininga komitiba sa Committee on Energy ginpatawag ni ang tanan nga mga electric cooperatives. Isa na dira si Seneco to look into sa mga contracts nga ginasudlan ni Seneco. Let's say for example, sa iban man nga electric cooperatives pero iyabi for example sang Seneco, kun bala ano ni siya nga kontrata, kun bala okay ni siya, kun bala hindi ni disadvantageous para sa mga pumuluyo ang mga charges dira. So mas maayo suno kay Attorney Distrisa gani nga nagpabor sila nga naga-inquire ni sa ERC si Mayor Albi Benitez para nga mas mahatagan sa patag kay kun manubo man lang ang ila tong ginakuha sa let's say sa sining PCPC kundi manubo man ang idiretso nila kuno sa mga member consumers bumbupons. So man namin gani nga ginatan-aw ni subong, in fact dibla bumbupons may ara sang hearing ni committee hearing sa House of Representatives. Haman niya mas marami man gani nga madugang patag ginapatawag kami kay gipatawag maning mga generators ni bala like for example ning PCPC para nga sila mismo si saon man nga amo ning inyo nga presyo. Kaya ang una kuno bumbupons kun halin niya sa Indonesia nga coal nga nang supply bala sa coal fired power plant mas barato kumparar mo kung halin sa Australia kaya ang pinaka-latest kuno from Australia. So amo ini ang pathag no ni Seneco. Haman niya okay man nga nagsulat si Mayor Albi Benitez, nagsulat siya sa Seneco, nagsulat siya sa ERC para nga once and for all maatagan ini siya kay kami haman nila sa Seneco ginapatuman na makuno nila bumbupons kung ano ni ang mga ginakuha Manila sa mga power suppliers. Bumbupons pamatian naton ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay Attorney Chuchi Distrisa. In addition, last committee hearing sa Congress, Committee on Energy hearing, December 5, we have actually rallied upon the support of the legislator to look into the contracts of those electric cooperatives with coal-fired power plants. Because in the contract, it has mentioned about the Newcastle Index as basis for the escalation of price. And we have knowledge that some or most of the coal purchased by our suppliers are coming from Indonesia, which has a lower price index compared to the Newcastle of Australia. So with that,
Actually, with the help of Kong Greg, na siya ang nag-question. Through Kong Greg, din-question si ERC if they were able to look into those data nga base ang sa kontrata ni Co-op, hindi lang si Seneco ha, but all other electric operatives who have contract with a coal-fired power plant. Nga tanawon nila, nga base ang kontrata is naka-index sa Newcastle, Australia, which has a higher indexing, but ang purchase galiya is from Indonesia, nga nubo dapat ang price. Actually, because we have in our several meetings, we have mentioned that with the mayor and also with the congressman. So that is why na sangbid tuman sa hearing ato mismo si ERC kag gin-raise na siya nga issue ni Kong Greg kay because this is beyond Seneco na mo si ERC being the regulatory body of all generation, transmission and distribution utilities, sila ni siyang may function or may responsibility to look upon sa ginasubmit dapat ni generator kung bala ang tanan na gina-charge siya kay EC or distribution utility are indeed valid nga expenses kay pass-through man lang sila mo kung pila ila bakal to sa ilang ako amo lang man na dapat ang ilay pasa kay Seneco or iba ng electric co-ops. Yes, this is cheaper. Kay kung tanawon mo kung sa Indonesia ginang supplier nila, they could have charged us lower. Kay mas lower ni siya. Kaso since the contract has a Newcastle indexing, so ang tendency is kasaka because the Newcastle index as compared to the Indonesian index is double. Not double or pila kada ano sir? 5 times higher ang Australia nga Newcastle sang sa Indonesia. So had it been the true supplier or the true source of coal is from Indonesia and we are being charged using the Newcastle index. So overpricing ang fuel na ginapasa sa aton. And there's that possibility that suppliers are making a profit out of it. Oo. Kumuan. So, bubupons, nabatian naton si Attorney Distrisa, ang iyaman niya explanation. Kay sa sulat gani diri ni Mayor Albi Benitez, again, sa chairperson sa Energy Regulatory Commission, nga ang ini to formally ma-bring up sa ERC, sa attention sa ERC, ining duha ka mga nagklaim-klaim nga mga contract prices nga ginbakal ni Seneco sa PCPC o Confam Concepcion Power Corporation. Kay man kay ginapursu ni suno sa kay Mayor Albi Benitez ini nga measure agud nga malesen bala mapanubo ang cost ng electricity sa siyudad sa Bacolod for the past several months nga ti amo na kaning hambal mo earlier bumbupon sa reklamo bala nga mataas gid abi ang rate ni Seneco. Kay sa pinaka-latest sunod diri sa alkalde nga generation charge nga naginpakita ni Seneco sa mga member consumers sa mga pumuluyo para sa bulan sang Nobyembre 2022 nagbakal sang 33.25% halin sa PCPC sa rate nga 14.69 kilowatt per hour. Kag isa pagid ka pagbakal nila sa 19% halin sa PCPC nga may manubo yang rate ang previous nga 10 pesos and 27 centavos. So ini nga duha ka mga nagkalain nga mga rate ginbakal sa isa lang gid ka power generator produce nga sa isa lang gid ka power generator meaning ining PCPC. So ang gina-charge ni PCPC si Seneco
sang power rate nga bumbupons nga lain-lain. So amo na siya. Tingnan ba ni Mera, nga isa lang ginakuhaan nga lain niyang presyo. Paano kagaan nagsaka subong. So balik kita to sa amba ni Attorney Destrisa nga because ni isang fuel cost na subong, because nga amo maningin bakal nila to sa power generator to bumbupons, nga power generator nagakuha sang supply to sa Indonesia, sa Australia, coal-fired power plant naman niyang ginakuhaan bumbupons, no? So amo ning ila patag, that's why hamba nila okay man na mas maayo kag mas maayo ning mga hearing ni sa Kongreso nga ginapatigayon ni Congressman Greg Gasataya para matagan na ni kay si Seneco suro man niya sa ilang pagpatag to kay nabubupons nga gusto man nila sa manubo nga presyo, no? Timayo man ning mga mapatawag ning mga power generators para mga makapaathag man sila. Tag kuna nung mahambal diri ni ERC sining sulatman sang alkalde sang syudad sa Bacolod. So bumbupons amo ni so far ang update report naton yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ann Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Yan mo ng reaksyon sa Seneco, no? Mga kabaranti OIC si Destrisa. Di naman tong ginapuan sang niya to, di naman tong buho na nuhot-suhot to. Ay amo ni problema sa niya kon kon lain-lain, no? Makabanan nang kon lain-lain ang administrator sang niya, no? So ang mga general manager sa tagsa ka electric cooperatives, no? Kaya ang approval ay sa niya mo. O sila ni ang may final say. Sa kung sino yung butang general manager, ti kung halin sa babaw bag-o, no? Ang GM, ti laban-laban, no? Pabos dalom ti nagagrinual man. O mo lang ako nalibugan na subong, no? Kung nga ang ti do ay bla permanente yang kwan nga manager ang Central Negros Electric Cooperative. O kon ang NEA. O kon ang Seneco. Ti anong putsingon kung wala permanente nga general manager, no? Basi dako na nga question da. Nga pamangkot gani may financial capability pabla ang Seneco nga padlagan sa kooperatiba. Namo nang dako tada nga pamangkot, no? So abi, ang mga board of directors naton sabtan yun na be. Kaya daw kamo man ang giniliher da, no? Kamo man ang pinamutang da, no? Nevertheless ang inyo sining nga mga kuanda kapasidad o kung ano da, no? Kung paano mo panagan. So dapat gina-isa ini. Ang lain pa kung ang board of director ang management way gisugot. Kaya mo ginang masadya ang ending sina ang ang aton nga mga konsumidoros o kita, nga mga konsumadores, no? Among makaluluoy sulihi. Ti isa pa lang na ang pag-question. Sang alkalde, sang syudad sang Bacolod, sang sining nasambit iya nga presyo, no? Kaging kwa dito sa PAM Concepcion Coal-Fired Power Plant. Sang una, mga simbahan, ang mga environmentalist group, no? Nagakuan man subong, no? Sang una, nagapamalabagin nga, kundi dapat may tukuron tato nga coal-fired power plant sa San Carlos. So, sa ara may mo pamiripi ilang anay nga nag-back out to pagprating pangalipay. Tapos, amo to taning isa sa mga rason, no? Nga magbulobrato man ang supply ang sukot sa kurenteta, no? Kaya hindi na ta magdamayad ako transmission cost. Although from San Carlos pahlin, majutay-jutay na komparang dito kita nagakwa sa Leyte, dito kita nagakwa sa bahin sa Concepcion. Ang Iloilo kay damo mga no? Damo mga tawag sa gani, no? Mga power plant dito, duwang coal-fired power plant to. Isa da sa Engure sa Lapas. Isa dito sa Concepcion, puro coal-fired nito. No, tingo Iloilo yan, mas bulobrato ang kurente to. Butang tabi mag 13 pesos sa Iloilo, ang Negros 16, no? Ang Bacolod City 16 pesos, didako na ng diferensya. So tiya mo na sabla, dako nga pala ligban na, kag dako nga pala magutanon. Nga no? Ngalain-lain ti subong mo si Ma'am Destrisa,
biya to ni Sir John Lagarde do siya man ni nag-OIC. Tapos ginbutangan to kay si Sir Tanyungon do nag-OIC man ni. Oh, no? Tapos si the late GM Pundibilla, so project in charge man lang to, hindi man to full place ng GM. Tapos si Sir Tikar, doy matakabalo nga si Sir Tikar, ya gani daw nadula man lang yang daw aso. Oh, tapos subong, no? Si Kwan, tong abogado na lipat to si tong abogadong ginapuan tila da ngati subong si Ma'am Distrisa naman. Siling ko gani ko diin ang mga buho nagkadto to. Oh, sige. Check na ton abe, no? Kay dumatikang ni Mayor Benitez pero do hindi gini mayo no para sa aton. Okay, sige. Antes na, no? Standby Sir Winnie Sancho, malawag ta na winner ta. Ay sa maswerte nga dili winner sa parahin naton nga pagpanagtag sang mga papremyo sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa isa sa maswerte nga daily winner sa subong ang gabi sa parehong pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Gingabot kag verify sa ato sa ring FDA representative. Ato maswerte nga daily winner nagamit sa proof of purchase Nescafe. Nescafe nga sirigyan gamit nga proof of purchase. Atensyon dra sa taga Barangay Lopez Haina, Bao Central part sa probinsya, no? Morsia Negros Occidental. Lopez Haina, Morsia Negros Occidental. Ato sa maswerte nga daily winner, congratulations gid sa kay Marjorie Tabornal. Marjorie Tabornal sang Barangay Lopez Haina, Morsia Negros Occidental. Lapit lang mga Morsia, no? Isa ka sakay na og sa Libertad, na sakay graman bata Libertad o kun Mandalagan Libertad, na og kadiri sa estasyon sa Bombo Radio. Was ini ka na magpalapaw alas 8 takna sa aga. No, dapat ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio. Tulog ka temprano kay ti may swerte nga magulat sa imo diri buwas. Kaon may mo sa premyo 500 pesos na cash ka 500 pesos sa words and goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. Wata, Marjorie Tabornal sang Barangay Lopez Haina, Morsa Negros Occidental. Congratulations. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Sa gabi sa atong siring nga pagparaga. Sige, so this time i-check man nato, no? Isa sa mga no? Isa sa mga convenor, no? Sa Didibakabanan sa Power Watts. Kaya siyempre, ang kausa sa mga konsumidores, sa Center Negros Electric Cooperative, ginadala ni Mr. Winnie Sancho. Duha ka mapunto ng aton siring kwaan sang pagkuha sa reaksyon sa iya. Isa, no? Ang ining lihok, no? Ni Mayor Alfredo Benitez questioning sang Seneco sang ilang power rate. Ang sulat kay address dito sa bahin sang Energy Regulatory Commission. Kag siyempre, no, tugang nga maraksyon diri makabanan kag Seneco kuno subong ti daw iling na. Ano man, in short nga masakit, nagahuyango, no? Nabutang na sa ital-ital. Ay daw mo na, no? Ang Center Negros Electric Cooperative makatindog pa sa 2 ka tiil ang Seneco. Muni karon ang aton sa iya makabaran nga kwan, no? Kadiskusyonan. Kag siyempre, ti ning baylo-baylo manager daw no? Sa Seneco kung hindi tam insendihan. So pagbugtaw to buwas lain naman ang manager guruda o GM. So ano ni obra sang niyaman? Sa Winnie Sancho, sir, may gabi mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Ponce, mamayang gabi mo, labinagid sa mga konsumidor sang Seneco, no, nga nagapamati sa kag nagatanaw sa imo nga programa. Yes sir, salamat gid, no, Sir Winnie. So nagsabat ang Seneco with regards sa sining sulat ni Mayor Benitez from ARC pagkasyoning sang ilang power rate, no. May makontrata ini 3 ka kontrata nga kung sa dinline ang presyo, no, sa amo ning gina-distribute sa dagsa ka mga konsedores kamo may ginagamit naton subong, ano. Nanong imo reaksyon sa ni sa lihok ni Mayor Benitez, Sir Winnie? Ati maayo mo na, no, nga ginusisa niya ang parte sa kontrata sang mga power supplier, no. That's a good effort on the part of the Honorable Mayor of Bacolod City, no, nga ginapakita yaman nga nagabulig siya sa sitwasyon sa mga konsumidor. However, no,
nagapamati ako ng sabatla ni Atty. Distrisa, no? Partitioning mga power supplier. In the first place, Bombo Pons, kung naintindihan sa board of directors, kag sa mga core plan members, by the time nga nagpirma sila sa kontrata, why naguro kinahanglan ipatawag nilang power supplier, ha? Kaya kung ipatawag pa nila, kag they would be made to explain, it only shows to prove that the board of directors, the president of the board, who signed the contract, including the members of the corporate planning, does not understand the nitty-gritty of the contract. Actually, Bumupons, ang ginsuguran din sini, ato ba lang gin-extend nga 20 megawatts, no? Nga gin-extend nila ang kontrata sang Tipco Sarcon. Amo na siyang ginsugura, no? Dason, ang PCPC nga kontrata ni Tane, it could not have happened had the Sanico Board of Directors been honest and intelligent enough to negotiate with Unified Leyte Geothermal Energy, which was the second responsive bid at 331. Kung kinkuha nila ni Unified Leyte, wala na sila magkuha sa PAM Concepcion. O galing, imbes na himuo nila to, nag-desisyon sila nga makuha sa PAM Concepcion. Karon, ang problema sa pagkuha nila, no? Why nila gintanaw sa pag-extend nila gali? Why nila gintanaw Bumbo Pons sa pag-extend nila sa kontrata sa Tipco Sarcon, may capacity fee, no? Nga 2.29 may 100% pass on of fuel fee. Ang kakulangan pag itang Sinico Bumbo Pons, why nila gina-explicar sa mga konsumidor kung anong kaundan sa kontrata? Why da nila ginambal gani nga may take or pay provision na kung magkuha ang Sinico 30 megawatts, maubos siya kag sa hindi, bayran niya ginaya ang 20 megawatts. Kag kita man nagyapong gabayad. So in the process, we are being made to pay, no, for the power supply that we did not use. No? So ini nga effort tanan maayo, no, pero ang usisaon lang sa Sinico nga wala ka mo nag-competitive selection process, duwa na katuig. No? Gapangita naman mo sa power supplier nga lain, tingaway ka mo CSP. Kay gina-require subong ang CSP, kabalo man ka mo sina. Ang duwa ka kontrata nga gin-implement ninyo were termed as ineligible contract by ARC because you did not undergo the competitive selection process. Ginpili nyo pa nga mag-emergency purchase. Tani, no, ang ginaayo lang namon, abi eliminate nyo man ablang kontrata, kag i-explicar sa mga konsumidor, kaya manti, white meat balo, no kunano, pagit ang kaundan sina. Pero sina sang 100% na fuel fee. Kag ang ginatawag nato nga capacity fee, no? So, it is my opinion na Bombo Pons, nga incompetent contracting gyapon na. Ang source sining aton nga pagbayad sang taas nga presyo sang elektrisidad, not only incompetent contracting but also it is alleged, no, nga may mga focus sa gamay, no, sa power supplier. Amo ni nga ang nagagwanta at the receiving end are the consumers. Di base sir kung sa competitive selection process, di na sila abito maka reglo or negosyar kay diri sa direct anong itong siling mo gani, no? Daw direct ano to? Direct negotiated process. Direct negotiated to ya daw mas mahapos ang negosyar kumpara sa CSP? Well, to be more candid about it, no? I am talking in general. Nga mga private companies, no, nga gatag sa mga power supplier nga mas barato sila. Sa tuod-tuod lang Bumbo Pons, kaya wala grease money mo. Pero kung sa distribution utility, again, na-allege na may ara grease money. Kaya muna nga mahal, no? Pero kung may CSP, and then wala sang grease money, magabarato siya kung magamagan ang pamatyagan sa mga konsumidor.
You can just imagine, no, ang aton nga supply, bisan ano naton ka inot sang aton kuryente, dako gyapon aton nabayran nga abi pa explicar sa board of directors, kaya nagpirma man sila. Oo. Kaya wala nila dira ginhambal na may take or pay provision. Kagti ko nang imo yang demand ang Sineco, ang iyang forecast over the roof, di kundi sa kandidya ang kwan, ang konsumidor. And then, it was established 55% ng supply ng Sineco sa Wisam. Ang iban sa supplier, sa Wisam, kamahal na yung daan. No? So, contracted price, minus sales to Wisam, ang iya sinangakwan, trading losses. No? Ang example lang simple bumbupon sa munyo, ginbakal ko abi sakit ko sa polo per kilowatt hour, ikay way na ubos. Kung ibaligya ko sa ibalik sa Wisam, 5 pesos. Di pilangin perdita, 5 pesos. Sino mabayad sina? Kita, because my take or pay provision. So kinanglan tani halungan didya sa mga board of directors kag sa mga core plan officers ang pag-forecast, no, sang kinahanglanon sang isa ka distribution utility. Unfortunately, the members of the board were not trained by NIA or by ERC to conduct a power supply agreement that is advantageous to the consumers. Most of the time, the contracts are grossly disadvantageous to the consumers of Sineco Bumbupons. So tanda maning isa ka texter naton, no? Saling niya Bumbupons ba siya Bar Sir Winnie bisan nung takakinot mahal Japon nya kundi may ara gina ko isa mga schedule burnout sang kwan ang Sineco orang GCP man, no? 12 hours sa isa ka bulan ti meron na ka isa da, no? Or kaduha may 12 hours nga burnout, no? Singya may scheduled 12 hours nga burnout kag wala daw mo amo man Japon ang balayran ti kun may 12 hours nga burnout. Ano minito sige man Japon ang patak sang kuryente ta, Sir Winnie, kumpara sa wala? Mo gani naghambal akong Niko ano kada bulan kasaka ang transmission kag ang kuan ng generation charges. Yan ang burnout na gani. Nag-burnout na 12 oras. Daw mo man Japon blayran ko o nagsaka pa gani. Kaya mo na tani ang dapat explicar sa Sineco, labi na gid sang board of directors. Ang ako niya nga ano sina because of the take or pay provision. Oh. Nakuan mo na to mo. Basta ginkuha mo na to ya sa power supplier ya. Maubos mo man nakag sa hindi, bayaran mo ginasaya. Kaya ang Sineco, mang bayad kita man niya nagabayad, no? So, ini ba lang mga practices, tani yung tatol na ni, kaya man usually, nagakatabo nga ang mga board of directors, ang ilang forecast tigaw, mo siling ni Father Laridao, siling ko nga nag-emergency purchase ka mo, Father, siling niya, kaya nun mo kay way nakuhaan, bonano na, wala kakuhaan, kung magkanda ka mo sang competitive selection process, may pulo lang siguro ka power supplier ma-intra sa inyong bidding. Wala na ka mo sang kuhaan, kay wala ka mo nag-conduct sang competitive selection process by justifying your stand to procure via emergency purchase. Sige. Ikarwa na ton sa issue, no? Sir Winnie Sancho. Wala ka man sa tingala, subong nga ang Sineco daw wala sang permanente nga manager. Ginahimo sang niya nga instrumental ang kwan or experimental ang Sineco. Subong, paano ini naton batsagan nga ti ang Sineco maka-focus sang tadlong sa paghatag serbisyo sa mga konsumadores kung ang mga manager nila, hindi si Ma'am Atty. Chotsi Distrisa, siya naman ng IC, di na tong bago apwentong GM, tong halin man to sa niya. Why naman? Good point, Bumbupons. Sineco is an institution imbued with public interest. Siya daw ka-importante. Karon bala ang nagkakatabo, ang niya, daw taken for granted lang. Butangan niya sa manager nga hindi qualified. Ikadua,
butangan niya sang manager nga nagapakadto pakareman niya sa Manila. Ti paano yan karon madiparan ang mga problema sa Sinico? Assignan niya naman sa kay Attorney Distrisa. With all due respect kung bupons, si Attorney Distrisa ara ni sa Sinico. Ang compulsion nila is na how to stay in office for long. Ikadua, they want to maintain the status quo. Kaya ano ba lang status quo sa Sinico? Mayong igo sang mga empleyado kag mga supervisor, pati board of directors. Way ta kabalo kung pilang ilang 13 month, 14 month, kag kung pilang ila bonus ang nagligad nga December, no? So they have to appoint somebody na medyo hindi bala bias, no? Kaya tina ya sa tuto lang sino kung mag-prevail ang interes sinong ipalabiho ni Atty. Distrisa, kundi ang interes sang status quo sang Sinico rather than attend to the claimor of the consumers which are piling up from time to time bubukons. Okay. No, so ligad to kay Kwan, kay Engineer Tikar, no nakibutang tas to nga ginislan to anong rason sa to? Lain naman ang manager sa lingkod daw. Niya na lang gid yang naga-insendihan ang Sinico subong no. Ito ni tagaan man ni Attorney Alparo bala na ginbutang nila. Tagaan niya man time, especially at this point and time nga ang Sinico yagalala na ni bumbupons mo na ailing cooperative. Kaya nung mayos ni salon sang niya kwaon sa mga bag-o nga mga kapitalista o kung may naghahana manda nga ma-privatize kadamo sang opsyon ipa-register tani bala sa CDA para nga may check and balance. Ina bala nga mga question, no? These are vital questions that must be addressed to, no? Emanti ang local government biskan ano nila sinika pamersa may constraint sila gamay, no? Tungod nga for example ang ERC niya at ang DOE hindi mo man sila mandarano kundi kinanglan kung may reklamo kay proseso mo. Pero ang imo reklamo da tinuig man mumupons kag madisitihan. Kaya nga itong sitwasyon subong ya ako ngintanaw kung akon nga kwan nga electric ang bill ko. Kaya subong ya ang mga tao yang electric shock ang ilagi na experience. Kaya pagkakita mo sang bill mo daw ay gakwan, ay nagaribaho gataas na nagataas bisan anong kakinot sang kurente. The press conference na ni pirmi ang Sinico. Kinanglan nyo tani ya barangay conference. Hindi kay press conference kamo pila man lang ka tao dang inyo makwan. Kasi in fairness sa media, hindi man na nila maubos tanan disseminate mo. Tani barangay to barangay kamo para mahibaluan tagid bulakag. Isa pa bumbupons. Kung may kontrata kita sa Kitco Salco na di, kung ano man da, ipaskil nyo man na di sa conspicuous places, kaya hindi man na kwan. Ang rason sang Sinico, bumbupon, sabi mo kung ano, confidentiality, may confidentiality clause. Di ko nang tanan-tanan nga kontrata, may confidentiality clause, hindi na takapangusisa Di, where is transparency and accountability? Kaya may confidentiality clause. Bisan may kontrata, it is not confidential because it involves public interest. Hindi ba, no sila sa Constitution? Public information should not be denied to any citizen who would inquire about the matter. Di, kadua na kami nagsulat na sa Sinico, anong sabat nila? May confidentiality clause. Di mga sir kag mga ma'am, kung puro lang confidentiality clause ang inyo iwakal da, panagang nyo lang na sa principles na ginatawag nga transparency and accountability. So therefore, hindi kami consumer owner na why kami access kay may confidentiality clause. Hindi nyo na kami pagtawgon na consumer owner. Kay that is an insult to our intelligence nga consumer owner kami bumbupons, kita tanan, wala man tagali access sa records ng Sinico. Correct, good, no? Sir Winnie. So, sa na-mention mo, nga iling na, so, base kung sa duwa niya katiil ni, isa na lang ni katiil yung tapak sa duta, or base way na gidya? Kaya naga-wheelchair na lang yung Sinico ni?
Bumbo Pons. Oh. Daw inatulod na niya sa ICU mo. No? Malapit-lapit na. Sila nagapanagang lang sa Sinico, tanan nga rationalization ginahimo nila. Pero mangayo lang ko abi sa Sinico lista. Tangka utangan nyo. O, humalin sa loan nyo, utang nyo sa power supplier, tanan-tanan. O, sumahan nyo da. Tanawon tabi kung ano ang financial status ng Sinico. Kami yan nga mga konsumidor among nakulbaan. Di sila yabumbupon sa way man tagapangayo, no? So, kung matabo, man nga mag-collapse ang Sinico, di way man naslayas, di man lang nasla, ayaw man nasla separation nila, o kung retirement nila, di kita yan ano natabo. Halit ano ayhan nga chaos and confusion sa siyudad sa Bacolod and the other franchise area of Sinico, no? What I'm trying to point out is this. Wala sila labumupon nga kabalaka mo. Sang pala abuton sa mga konsumidor. So kung ako lang personal kong opinion, isla na Sinico, i-revamp na from top to the bottom. Kaya man kung amo mo nagyapon ng mga tao ate amo tanigyapon no? Way gid ta sang maayong padulungan. Kada mga konsumidor man, palihog lang. Hindi lang ta bala magkumod-kumod, no? Tuturon ta. Kung magsiling marali ta Sinico 3 kadlaw, update nyo bala. Kay 3 ta kadlaw marali, makabatyag na sila, no? Karon kung magkumod-kumod lang kita, kagdason na masiling lang kamo nga, sige, giyan nyo lang da, kaya ra kami sa likod nyo. Kapoy na yan, obra, no? Ang punto ko lang mo please assert your right and welfare as consumer owners of Sinico. Di mo ning balantayan naton, no? So base kon in the next coming days, no, may mga development na di, but the mayor has a big role sa nitiri. Upod mo sa aton nga along this Congressman Abi, Congressman Greg Sataya, kay ti nakahiring naman to nagligad. Mo naman ang sunod naton pang follow up, no, by the next interviews naton. Sir Winnie, thank you good sir, kag God bless sa imo. Good evening. Salamat, may gabi, Bumbupon. Nasa Winnie Sancho, Gobernador sa Pawas, sa bayan sa Negros Occidental. Di pati siya doon nagkakabalaka man, no? The Sinico now is ailing. Ano bala, no? Ang status financially, no? Financially capable pa bala? Ang Sinico nga magpadalagan sa Sinico Kooperatiba. Bagay, it depends with the management pa dira, no? Kag set of board of directors on how to, strengthen, on how to nang improve, no, sang ila sini nga serbisyo, no, basta mo ni gani nga may issue do ka sensitive classic may issue, no, kung ba yung serbisyo sensiko do may reklamong tao, pero kung burn out lang gani bisan minuto sa kado himuon ta nga Christmas light patay siga ang aton sini nga mga appliances kuno nagakalaguba ga bilisyo, no. So amo ginadayon ang pag-ugtas sa mga konsumidores. Talagsala na tuod ka burnout pero bisan mag lawig 5-10 minutos. Tanan nga buyayaw kag mga niya agyan sa Sinico mo. Pwerte, no? Puti ko nga kung maayo mo serbisyo sa Sinico, why man reklamo? Ti pa matuod na ngayon sa Sinico ang ilang nga serbisyo. Tapos ano pagid ni, no? Nagligad to napag-release na itong mga demand to sang kwan, no, dito sila na bunit sang kwan sang union management sa Sinico ginwi mo no, pag utang 200 milyones sa bangko, matik bayaran dayon tong mga bonus to ka increase sa sweldo to sa mga empleyado, no, kay may pinirmahan tong management sang Sinico kang union na-cover sa ila sa collective negotiation agreement to CNA or CBA man CNA, CBA, collective bargaining agreement, collective negotiation agreement. Tugutin na pilitan man sila nga bayran, no, ang ining mga dugang sa sweldo sa mga empleyado kag mga bonuses ting pamangkot, no, kung malati I don't know kung naka 95% na sa collection efficiency ang Sinico. Kaya kung magdubo kanina dang Sinico buot silingon, no, palpak ang management. Na gani Sinico butangin nyo na sa matutuod yung general manager sa Atty. Alparo tinaglayas man. Magamo ni way ni tupa, no, agwa siniya, no, kwan ng
ano ganing term sa nalipat ko ko? No, sang term halo-halo. Ang gwata sa nisulihi, no, kamanti way kita pero miminti nga manager ko sinulo ipang appoint naton dira, no, nga mangin OIC. Kaya manager ato naman may duty man sa Manila. Turo manik sa lamayo ning ENSA ni ang National Electrification Administration o kon ang niya. Ailing siniko sa Ailing. Anong next move naton, no? Calling sa kay Mayor Alfredo Benitez, no? Calling sa kay Congressman Greg Gasataya kung privatization do hindi man sila gusto. Perte man na pamalabag nila te abibe. Kung magwa abi ang punto nga may joint venture abi. Okay na guro, no? Namo nang bantayan naton. Abangan ang susunod na kabanata. 26 minutos sa kaligan sa Tak na Rasoso sa gabi. Gina-remind tala winner naton si Marjorie Tabornal sang Barangay Lopesaina, Morsa Negros Occidental. Ma'am, hindi kayo magkalipat. Buwas kadto ka diri sa estasyon sa Bombo Radio mag-claim sa imong nga premyo. Magatag taduga nga panganumdom pabalikta standby Bombo din Sorbica. Standby Bombo Gracelyn Lobaton. Ma-report sa Capitol kag sa patrol kuha naton diri sa ato sa ringa panatuntunan. Pagkatapos kidamang sini. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin Santo Patrono. Balik na naman kabalan sa aton sa ringa pagpalagad oras sa Bomb Radio Bacolod Philippines Standard Time 38 minutos na ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Restaurant naman lang mga isyo ni sabahin sa mga generals ni kaya mga colonels nga ginapapasa sa ila sa ringa courtesy resignation. Uy, ang pinakaligtas balad pila na ka mga kwan, pila na ka mga generals na nagpasa sa ilang courtesy resignation. No, mga senior cops naton, mga 500 na bala. No, ano ni mga mangin kapalaran nila sa sunod nga mga inandaw. May dugang nga komento diri aton sa gobernador no sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Sekta si Bombo Dennis Sabika, ma-report gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, please come in. Bobo po sa bahan sining padayon no pag sumite no sa mga courtesy resignation sa mga general kag colonels no, sa aton sining Philippine National Police nationwide. Bumpo sakto ng balmo lapit na 500 no nationwide kaya mga PNP generals kag colonels no ang nag-submit na sa ila sining courtesy resignation as of today no Bomo Pons no this Western Visayas halos kadamaan halos tanan na buong Pons ng mga colonel general na kasumiter courtesy resignation kalakip na buong Pons ang Dres Negros kag sa BCPO abi no Bomo Pons no kay isa din sa ginatanaw buong Pons kay Governor Lacson nga ti
ini nga tikang kung ini nga panawagan sa ligad nga inadlaw ni Interior Secretary Dino Abalos nga tisunod sa kagobernador gobernador yun yung Bolakson nga maayo man nga tikang no, sa aton sining gobyerno kay ti ginakabig ni Bubos nga is a part no sa programa karon sa administrasyon ay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Laban niya nga diskarte no, sa kampanya no, away sa illegal nga doga ito sa nagpa sunod kay Secretary Abalos at may mga top ranking police pa nga ara involvado sa illegal nga doga. May isa ka tani ibong post ka informasyon nga nabaton gina-confirma ta pagini nga isa diri sa kuno sa mga ginasuspetsahan isa man ka police colonel nga kuan nga di ibong post nga sa nakon sa krami kag-ari man diri abi ang iyang pamilya iya sa probinsya sa Negros Oriental. Ay na mga informasyon nga luwa ibong post kay ti so kay Governor Lacson nga ti ang mambal ni Go? Actually, wala ni mambal po na informasyon nato nga nabaton. Nga di tapagin man ma-confirm nga isa ina siya no, sa mga listahan no, sa nga PNP nga ginasuspitsahan nga kalakip no, sa mga involvado sa illegal drug activities mo. Po na siya din sa Nias Negros. Ha? So dito na siya kuno sa yung informasyon lang nga nabaton na dito na siya sa krami nga na-assign niya Bumbaho Pons. So kay Governor Lacson nga nagapati siya nga ang PNP hierarchy o kung ang DILG o ng gobyerno naton may ara gidya sang listahan kung sino ini nga mga generals abi o mga colonel nga still engaged yapon sa illegal activity despite sang kabalaan tama sa legal administration problema ng bakbakanay sa Duterte administration mo sa kampanya gid sa illegal doon di ba pagpungko gid ni former President Duterte si Andres Negros sa Bacolod kilamo sa mga pulis na from the lower ranks up to the higher ranks nga ginpanghaboy gani no pinang transfer pinanghaboy ito sa ibang riyon bago ginapatihan nga sila ang involvado either gabaton payula or protector or directly being engaged sa illegal drug activities bombo ponsa. So no Governor Lacson nga ti ining kampanya karon sa gobyerno nga ti pag-insindi nga ti kung wala ka man lang yung bumpos abi ati hindi ka man guilty way may problema kuno kay ti okay mo na yan may kati may panel naging create ang PNP nga pag check yar no sining mga generals king mga colonels kung anong record na dira hindi kung wala ka man madala sa listahan nga ara din bobado sa illegal nga droga wala mo na yan pwede kati ining ginaklaro ito bupon sa kasi na damo bala nag-mislead nga ining pag-submit sa courtesy resignation sining mga generals kag colonels sa PNP naton ang ilaya courtesy resignation is ang pag-resign sa ilang pwesto. Hindi pag-resign sa mismo pagka-PNP. Pag-resign lang yun sa pwesto nila kung di sila subong dirayan na butang. Bumupons. Ang gadi ang pansindi sina basta gadi do na link ka kuno sa illegal drug trade pasa ka na sang resignation mo may iba nang papati nga mo na bumbudines nga ma-resign ka sa posisyon mo. Correct. Sa posisyon mo lang yan ma-resign di sa pagka-PNP abi. Kaya kung pamatudan kagin man niya guilty abi in due time niya pailan ka man niya kaso sa PNP until nga ma-proven guilty ka. Gati kung ma-proven guilty ka. Kasi kwawi mo no. Kung ganyan ginhimo abi kundi may listahan naman sila, di ba? Okay, correct. Yes. Di ko may listahan na sila, imbestigaran nila na ipatawag nila, no? Mimuha nila, sulatan nila, no? Para kadto sa concern. Kaya ipatawag, ipa-reporton, ito sa kwano, sa holding area sa sa Campo Crame. Yes, kag pending sa investigation, dito lang anay sila, kag kuano man nakalawig, kung ma-clear, balik sila sa ilang tagsa ka mga mother unit. Supposed to be bubuto mo gina kaya nabo man istorya ta nga mga police official sa ila posisyon nga nano na man imbes nga
kag may mga obligasyon pa na sila karon. Wa na nagdaang-daang na magtas ni nano ang wa ta naman sini ko ay mga high ranking officials da nga nagalid da. Amo na gani po sa opinion man sa pila ka pamangkot nato na istorya nga mga retired na nga mga police officials nga tikon may aram na sa listahan dapat ini mga personalidad itakto na i-kuan sila na i-hold sila to samtang conduct investigation may aram magina galan tao mo nga ining tikang lang niya basi maka-demoralize sa aton sining hanay sang PNP bumubons no ngati do abot ko ano ang ginatawag abing signifikante sa sining panawagan ni Secretary Balos nga mag-tender sa courtesy resignation. Kaya isipabla sa mismo sa aton si Chief PNP Chief General Azurite nagsubmit na to. Diba? Upod siya sining line staff ya to sa top brass gid sa PNP. Ang iba ni Bupol sa aton niya pagtanaw nga iba niti simpre mando sa commander submit naman sa ilang conservation kisabit ka nila senior officer sila pa yung underline na officer lang abi Bupol kaya timbang naman sa aton nga armed forces kaya sa aton nga PNP o be first before you complain mo nang iladi Bupol nga patakaran abi kag muto tamo na nga daw damo na mga generals kag mga colonel na nakasumiter na sila sini courtesy resignation daw pila na 3 days ago no 4 days ago pero so far bumpos wala pa man sing may nagawa nga balita nga sa sini mga nagsubmit na sa illicit courtesy resignation may ara na nga napirmahan or ginaprobahan no wala pagidyaw so far bumpos mo na pwede base ang panel na naging create nasa DILG nga mag-back trace kung mag-check sining record sining mga PNP official basta isa pa Manila bla bumupons so protection kay Governor Lacson suportado yaman na okay man sa silang move abisang ni Secretary Abalos nga pa-submit sa courtesy resignation ang aton nga mga top PNP generals kay mga full-fledged colonel para matagaan man ligwa ko no ining mga ang aton DILG nga ma-cleanse no matinduan ang hanay sa aton sining Philippine National Police. Pamatian ta pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, it's still part of the war against drugs, no? And I guess it's a new administration, a different system, wherein it was explained by the secretary that this is part of the cleansing process. I understand they actually have names of these PNP officials. And so, what's important is that it will redound to again, reduction of illegal drugs in the country. Okay? But we have all been saying that it's really very hard to eradicate this problem because it's so lucrative. People are really get tempted to involve themselves in this practice, no? But that should not stop any administration from pursuing to try to really bring down to the minimum, no, the influence of this illegal drug trade. Buong point sa matong pahayag no, ni Governor Lacson, no? It's a lucrative business. Ito daw may aragin nga daw hindi makapangindi, no? Sa mga tanyag na kablawot di balaan naman kung ano ang negosyo sa droga tentasyon yes tentasyon gani man hindi ka pangindi sa tentasyon kaya guro lag ko ang magina-offer nga amount nga maling pila kung may aragid man nga mga top PNP generals or officials nga nagabaton or involvado sa padayon nga illegal drug trade activity diriya sa pungsod Pilipinas. Okay.
Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat ka Bumbo Dennis Rubica. 50 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, Teryo. May 500 na kamasinyo police officers na nagtender sa ilang courtesy resignation sa Philippine National Police. No? So, it is an effort to cleanse the force of the members involved in the illegal drug trade. So, sa public briefing, si spokesperson Colonel Jen Pardo, napayag 60% of these third-level officers ang nag-file sa ilang resignations, with more expected to come from officials assigned in regional and provincial offices. No? So, ang PNP expects ang 956 ka senior caps nga mag-tender sa ilang courtesy resignation in response to a call from Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Diri ginesbekar nga ang resignations, no? Once all resignations were turned in, no? Amuni ga-submit, no, to a 5-man committee nga evaluate, no, ining mga kag i-assess ang officials para ma-determinar whether or not they were involved in illegal drugs, no? Ti mo pala gali ning proseso, no? Tanang gid ipasubmitter gid tug mga 900 plus ka mga senior officers, no? Kay imbestigahan, no, kasi kwawi, no? No? Ti kung nag-motopropyo investigation na lang abi ni kamo, nagmatomato kamo, nag-create na lang kamo iposipo sa sang team bala, no? Tapos scattered na all over the Philippines, no? Kag imbestigaran ining mga general without them knowing. No, nga why bala sila kabalo, no? So, why ni malawig na yung proseso mo kamuni? No, kay tapasam sa resignation para ano? For what? Papasahon mo sa resignation kag imbestigaran? Kung wala man ang abi, sang kalabtanan, okay lang man po, balik naman. Ay, nakasubong na nagkuha mo bato, ipulpog sa ulo nyo ni. Kung nagmatomato lang abi ang DLG, no, create sang 5-man committee, no? Tapos amo ni imbestiga pro abi subong region 1, 2, 3, 4 asa sa region 16. No, mga regional officers ng PNP, nga may mga colonels, nga mga generals, tanan from patrolman pasaka babaw, no? So di guro papati pa ko diyan ati kay diri sa area nga mo ni pero na sa Bacolod. Mawala na di mo. Mo mangkot ka lang na di. Kung tanda ko mo mag-investigar, balano na di ko sino na din kabatag protection. Sa illegal nga droga. Tini gani ma-question ko isang mga nila, mga properties, salakyan, balay. Nga nakalapos sa mga mula ning sweldo nila. Damo amo na na, no? So, kag tanan nga mga PNP paidalom sa lifestyle check, no? Di ning kwa ng income sini, di mo ning kwa anong income mo, paano ka acquire sini, cash pa? Kada bakal mo salakyan, cash pa? Brand new pa? Sa kamahal sini? Damo na bala? Pero gali kay ti amo ni gali, resign nun, court sa resignation, kay imbestigaran, kung wala man lang, ti balik man lang. Sila mother unit. Ti why ni tupa magamos ni. Ti sige update na 500 na ang nakapasa sa resignation out of 900 plus. This time, kwanta naman ang report sa patrol ni Bobo Gracelyn. Napaton din sa ato sa pagparagad, anong mga paglantaw sa business sector, no? Tari sa may bahin sa sudan sa Bacolod, with regards sa makabaran sa bahin sang sining siyempre matamat na nato na, no? Kapag balik ng mga negosyo, do makaturte bawas na aton ekonomiya. Gati ini bagod man kuno sa madlagko nga festival diri sa Negros. Sa patrol si Bobo Gracelyn sa report, please come in. Yes, Bombo Pons, makabawi gid ang aton sa ekonomiya diri sa Negros Occidental, especially sa mga LGUs nga nagapatigayon or magapatigayon pa lang sa festival, no? Grabe sa may siyudad sang Kabangkalan, ilagay na sa ulog ang ika-47 nga sinulog sa Kabangkalan Festival 2023. Gawang man ang nagasunod ang ika-49th nga dinagsa festival sa syudad sang Cadiz. So, according kay Sir Frank Carbon, ang presidente sang Metro Bacolod Chambers of Commerce and Industry o MBCI, nga hindi lang patas, no,
kundi makabawi gid ang ining mga LGUs dala na diri ang Negros Occidental kay ti sa sini nga tuig pinapangunahan namin sa mga duha ka mga dalalagko nga festival ang iga sa ulog no diri sa aton nga probinsya. There is mga kasunod na sa bulan abi sang Marso no, Abril, Mayo, tubtob na kung san oda maga-celebrate ang iban pa nga mga kabanhawanan kag kasyudaran sa ila sining mga kapestahan. So ang ining mga festivals hindi man ipagsadya bumupon sa pinatulod man ng mga tao diri nga makagwa kag magasto. Ang mga tao nga ari di sa aton nga daan nga nagabukot lang makapagwa sa ila sining nga mga kwarta kag amo man sa gwa na sang Negros Occidental o kun diri sa syudad sa Bacolod no makakadto diri kay ti ang mga festivals na ini nagahatag ini sang lain nga bala nga experience nga isang sinulog sa mga dira sang paglamhit sa mga buling no sa kadis naman pinta-pinta. So ang sa sektor sang negosyo naghambal gid nga ang aton nga ekonomiya maga-boom gid laman ka tuig no ang mga tao nagahanduraw na lang mo po so balik sa normal mo no kay ti yung aton paminsanon kung wala gid sang festival ang mga tao hindi magano makaganar o kung makabalik sa ilas nga kinaandan bala may mga baligya da pero hindi parehas kung may ginatawag nga okasyon kag isa pa ang ini nga festival pasalamatan taman itungod nga wala gid kita ginpabayaan no sa pila man ka mga experience naton during pandemic kag pila pa ka mga problema nga ato na agyan kag di syempre no kung magganar na gani bumupons sige na malibot ang kwarta so sa subong tiyog ma-circulate no oo gatiyog tapos may madugang may mabalik di nga mga negosyo nga na close bala. Sa subong pa lang nga daan or nangigad nga mga binulan sang 2022 pa lang pag-announce nga mabalik ang Minagsa Festival. Wow, mga hotels fully booked da, mumupons wala gid sang bilhin nga pwede pa maka-ada bala or makapa-reserve ang mga tao. Ti kung gusto mo nga magtayo dito namin, gid ako may parinti ka dara. No, para matulugan mo tang iban siguro mga pangita sang tulugan sa mga neighboring cities na or mga municipalities. Yung subong ang Kabangkalan, mayog kay first day, mga more or less 15 to 20 people mawapos na SMS sa aton sining mga kapulisan nagkadto sa pag-open no sa ila sining nga festival sa Domingo. Antayan tagit na kay siguro mas sobra pa sa 20,000 ang kadiragsa ni mga perde. Mawapos sa matiyan ta si Mr. Frank Carbon. Ang mga festivals ginabuhat ni may tatlo ni siya ka purposes Paul tatlo number one gate of course na sadya man ng tao once in a while no all work no play kuno makes one a dull boy so kita sadya man but ang sadya na may duwa pagid na siya ka purposes number one nga ang diri sa sulod nga mga tao magwa man pa sa imo ginatago mo lang ng imong kwarta magwa pa man kag mag-enjoy magasto yes kay ang ekonomiya ta kinahanglan may spending debla kung there's no spending there's no economy no there's people nga magbuligya no they wanna sell but nobody will buy because there's no spending there's no buying so kinahanglan that's why magwa so that people will the economy mag-rotate. May sell, may buy, sell, buy. That's economy, no? Sa internal lang na niya, sa diri lang sa atong lugar. But may ara pagitay, ang aluyag pagidya, para magdugang pagid nga kwarta, nga mag-circular sa aton, gusto ta pagid ang bisita sa gwa sa atong probinsya o syudad nga magsulod pagid diri sa atong probinsya o syudad. That's why nga gina-advertise na ni, ginapanami pagid, no? Isla sa iban nga pungsod ginadalata na to no especially maskarata no napakilala tan sa pungsod para kay importante nga ang kwarta nga mag-circular di madugangan sa ang ato mga bisita ka
Di kung mag-ari na ding bisita ta, bawi ang aton hotel, buhi man ang aton restaurant, buhi ang pasalubong, buhi ang aton mga taxi. Buhi man ang mga porter, no? Sa barko, kag sa aeroplano. So, kadamo sa magbenepisyohan. So, that's not only sadya-sadla, but also para magsadyaman ang ekonomiya ta. So sa imo, sir, makabawi, gid, inila kay patas lang ni. Isa sang aton nga mga strategy parang ekonomiya ta mag-amat-amat dako, mag-amat balik. Damo pa, gidamo pa ta buhaton. Oo, hindi lang festival. Makabawi man ta. Oo. Okay. So in short, ato ang gapangabay kami. May Bacolao Jet naman ta. That's another good thing. May hililo gani. May ara man sila dinagyang, no? May dinagsa man sa Cadiz. May sinulog man sa Cebu. All of that adds up to money in circulation. So, those nga may dutay pa nga savings, enjoy man, lagaw-lagaw man, no? I-share man ang imo dutay nga tinago ta. No? Sa mga magagmay nga negosyante. So, Bombo Pons, dako na ning ation para makabawi aton sini nga mga negosyante dagko o ganmay sa mga festivals mga ginasaulog ta diri sa Negros Occidental. Sige. Yes, Bombo Pons, ang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace de Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol, Bombo Grace de Lobaton. Sa report niya makabanan sa aton sa ring palatuntunan. Ati, mayugin ni, no? Kaya tanan buhi-buhi naman, Mugining prospect by 2023, balik na nagit kita iya sa normal. Pero kaling ang World Health Organization, subong kwan man, no? Nang, tawag sa gani, no? Nang ini bala ka batsyag, bala sang kudawel batsyagon, bala. Manhid, no? Ang World Health Organization kag Killjoy. Teo, hasta subong ko ay pa Japon malip ang pandemya, tinano ni. Abi ko, anay, we'll learn to live with COVID na ni. Tapos, bisan pag-live, ang pandemic na ni, naton malip. Halos tanan subong, kuha na, no? Why nagidya, pagustuhan na nagidya gani, no? Optional naman, sok-sok mas mo. Mga gatherings, why naman limit subong. O, mga singgitan na gani sa mga cockpit arena, tino, okay naman. Sa mga barangay. Pero, ano muna kay manhid sa gyapon ng DOH ka ang World Health Organization ta. Dalawang tanan lang DOH, kaya otro man. Sige, 2 minutos sa kaligid sa takta, alas 9 sa gabi lang na taot sa yung tiyempo. Standby na kamo sa Santos Rosario. Lunes ka presentasyon, petsa 9 sa bulan sa Enero 2023. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus
nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon,
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen.
sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.